Buong adlaw, nagbukas ang klase. Sa mga kabombo nato live, gamalang taong bombo na isunto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man yung mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Pangin-updated karon sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lagani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Mga tagdaog sa kasyasiyahan sa week number 3 sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM na bato na nila ang premyo. Kasyasiyahan kag balde-baldeng pa-premyo. Dala pa uli sa aton sining mga tagdaog sa studio draw kag online activation. Sa dugang pa nga mga balita, speaking sa abre klase, mga bulutuan na puno sa mga bumuluto kag sumungman sang mga ginikanan. Kumustahon man nato ng traffic flow na sa pagbukas ng klase, bastante bala ang mga di pampasayro sining salakyan. Sa iban pa nga mga balita sa aton sining pagpalayag nga kaso sa mangkipak sa Iloilo na tumod. Way pagaling diri sang impormasyon nga ginpagwakro ng Department of Health. Sa dugang pa nga mga balita, kaso bato kay SB member Michael Tadifa sang Biyernes lang ginpasako kay kung gindali-dali kuno madismiss lang sa korte suno pa sa Chief of Police sang San Miguel PNP. May oil price sa rollback man. Sa aton sining mga kabombo, oil price sa hike rather. Nad kita bisa rollback mo pro subong mapasaka sila presyo sa gatong. Istoryanta na karon sa aton sinipray nga pagpangalagan sa gihapon diri lamang sa Bombo Radyo Iloilo. Balikan tang detalye sini pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit ka balita nasyonal kaupo naman sa Bombo News Center. Ang pagpain o pag-segregate sang basura umpisa sa Panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa Panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo. Ito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Agosto 22, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Education wala raw na italang mga major incidents sa unang araw ng pagsisimula ng klase. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na ng kanilang ipatutupad na aumento sa presyo ng produktong petrolyo. Ito namang Binga Dam sa Benguet at Magat Dam sa Isabela nagpakawala na po ng tubig dahil sa pag-ulang dulot ng bagyong Florita. Remittances naman ng mga overseas Filipino workers tumaas ngayong nagsimula na ang klase. Pagdetermina kung nasaan ang mga stock ng mga produkto gaya po ng asukal, mahalagang matumbok. Ayon po yan sa NEDA. Si Speaker Romualdez winelcome ang submission ng 5.2 trillion pesos na proposed national budget. Tiniyak na magiging transparent ang Kamara sa pagbusisi sa pambansang pondo. Agarang pagsasaayos naman sa mga temporary learning shelters hinilinga ng taga-Abra. At sa ating international news, ang seguridad ng Zaporizhia Nuclear Plant mahigpit na pinababantayan ng mga kaalyadong bansa ng Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Wala raw mga major challenges na naitala o na-encounter ang mga paaralan sa pagsisimula ng unang araw ng in-person classes ngayong araw. Ayon kay Department of Education o DepEd spokesperson Attorney Michael Powa, na niniwala siya na mapayapa at ligtas ang pagbubukas ng school year 2022-2023.
Sinabi po ni POA na patuloy silang nakakakuha ng mga ulat mula sa mga regional directors ng Department of Education upang masubaybayan ang sitwasyon sa mga paaralan sa buong bansa. Nagbigay din siya ng initial assessment na ang mga mag-aaral ay nakitang nakasuot ng kanilang mga face mask. Ang kanilang mga temperatura ay sinusuri din at ilang mga paaralan ay nagsagawa na ng mga exercises po sa umaga. Batay nga sa datos ng Department of Education, 28 million na pong mag-aaral, kapwa mula sa pribado at pampublikong paaralan ang nag-enroll para sa academic year na ito. Isang bahagyang pagkukulang mula po dito sa target nilang 28.6 million. Ang school year na ito ay nakatakdang pagpapatupad ng pinagsamang in-person classes at distance learning mula Agosto hanggang Oktubre, habang itong 5 araw na face-to-face classes sa mga pampubliko at pribadong paaralan naman ay magsisimula sa Nobyembre 2. Nauna nang sinabi po ni POA na nasa 24,765 na pribado at pampublikong paaralan sa buong bansa o 46% ang magpapatupad ng in-person classes sa loob ng 5 araw, habang 29,721 naman na paaralan sa buong bansa, katumbas ng 51.8% ang magpapatupad ng blended modality. Ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na ng kanilang ipatutupad na aumento sa presyo ng produktong petrolyo. Nag-anunsyo na ang ilang oil companies ng kanilang aumento. Sa isang advisory, ang Philippine Shell Petroleum Corporation ay magpapatupad ng 70 centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. 2 pesos and 60 centavos naman sa kada litro ng diesel at 2 pesos and 80 centavos sa kada litro ng kerosene. Parehong oil price adjustment ang ipatutupad naman ng clean fuel maliban sa kerosene. Ang adjustment ay epektibo na kung alas 6 ng umaga bukas para yan sa Philippine Shell, maliban sa clean fuel na dakong alas 4 o 1 pa ng hapon bukas magpapatupad ng oil price hike. Hindi pa naman nagbibigay ng abiso ang ibang oil firms. Una rito, sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa ay dahil na rin sa sharp decline ng crude inventory sa Estados Unidos. Base pa sa latest data na available mula sa DOE, ang year-to-date total adjustment ay meron ng net increase na 17 pesos and 45 centavos kada litro ng gasolina. 29 pesos and 10 centavos sa kada litro naman ng diesel at 24 centavos o 24 pesos and 30 centavos naman kada litro ng kerosene as of August 16, 2022. Sa iba pang mga balita po, nagpakawala na po sa ngayon ng tubig ang 2 dam sa Luzon dahil sa mga pag-ulan na dulot ng tropical depression na Florida. Ang Binga Dam na matatagpuan sa Benguet ay nagbukas ng isa sa kanilang mga gate na nasa 0.30 meters. Ang Binga Dam reservoir water level o yung tinatawag na RWL ay nasa 574.43 meters dakong alas 6 ng umaga at malapit na po ito sa 575 meter spilling level o normal high water level. Samantala itong Magat Dam sa Isabela naman ay nagbukas din ng isang gate ng dam na nasa kalahating metro po. Ang Magat Dam reservoir water level ay nasa 187.10 meters na at ilang metro na rin para maabot ang 190 meter spilling level o itong normal high water level. Kung maalala, itinaas na ng Pag-asa itong tropical cyclone wind signal number 2 sa isang lugar o ilang lugar sa Cagayan at Isabela dahil pa rin sa bagyong Florita. Samantala, ang pagbubukas ng ilang elementarya sa Maynila naging maayos at nasunod naman ang mga health protocols. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bomboy Raymond Tinazar.
Bombo Jane, Bombo Gerard, live tayo ngayon dito mismo sa Aurora A, Quezon Elementary School, dito pa rin sa lungsod ng Maynila. At narito tayo ngayon sa tinatawag na exciting part para sa mga chikiting o yung mga mag-aaral. Dahil sila ngayon ay ito yung morning shift ay tapos na yung klase at pauwi na Bombo Gerald. So makita sa aking background, ito kanina ay mismong si principal, si Dr. Randy Emen, ang nangunguna, nangangasiwa doon sa pila para maging maayos yung pag-uwi ng mga bata rito sa Aurora A, Quezon Elementary School. At yung mga class advisors ng iba't ibang mga grades 1, 2, 3, 4 ay escorted nila yung kanilang mga bata, Bombo Gerald. By the way, itong Aurora A, Quezon Elementary School ay isa sa mga kumbaga ay pinaka-top school ng NCR Regional ng Department of Education. At ito ay kinabilangan ngayon as of we speak. Sinabi Dr. Randy Emen na nasa mahigit 5,000 yung enrollees dito sa paaralan at malapit na raw silang makapag 100% yung kanilang face-to-face classes. At kanina ay kanyang kinukwento yung kanilang mga ginagawa na yung assessment ng unang araw kaninang umaga ng pagbubukas ng klase sa face-to-face. Inang panayam ng Bombo Radio kay Dr. Randy Emen. Actually, nakita ko ang excitement ng bawat isa, especially sa parents. Kasi ayaw pa talaga nilang iwanan ang mga anak nila. Medyo may hesitancy pa rin sila sa pag-iwan sa mga anak nila. Though inassure natin na safe pagpasok sa gate ng school, safe na ang mga anak. So very orderly naman kasi tayo naman ay naka-experience na rin ng face-to-face, being the first pilot implementer of face-to-face sa buong Maynila. So far so good, very smooth. Nandoon yung konting challenge na ilan lang naman na manage naman. So hindi naman napag-usapan naman ng mga parents na hanggang labas na sila. Kasi tinulungan din naman tayo ng iba't ibang organizations. We have yung mga kapulisan natin dito, yung Kaisaka Foundation, yung mga Boy Scouts at saka SPG natin. Yan yung bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Dr. Randy Emen. Kanina, Bombo Gerald, nadatad din natin yung isang classroom o isang klase na talagang nagsisimula na, nag-aaral na face-to-face at meron din tayo mga datatnan pa na iba. Kanina, yung mismong guro ay tinuturuan yung mga bata na pumila at magsuot ng face mask. Wala namang problema gaya ni Dr. Emen dahil meron silang kanina may washing area at meron din yung isolation area kung sakali na mayroong magkasakit sa mga bata. At muli ay ito ang pagtitiyak ni Dr. Emen sa mga health protocols na mahigpit na pinapatupad ng kanilang paaralan. Bombo Gerald. Ngayon ay make sure na ang face mask ng mga bata ay nasa ayos kasi normal pa rin na ang mga bata kung minsan ay hindi may iwasan, tinatanggal nilang face mask. So I made a follow-up room by room. Sa pagpasok pa lang sa compound, sa school gate, meron na tayong fogging machine doon. Meron tayong booth para doon pumasok. Tapos sa pila pa lang may temperature check na kagad ang bata. At may bili na kami sa mga parents during the orientation na a night before, i-check na kagad ang mga anak nila kung may lagnat o wala. Then bago pumasok, i-check din ng parents. So there's no need. Actually, walang problema pag nasa klase kasi of course na monitor na ng parents kung may lagnat ang bata or may symptoms for COVID. Kaya wala tayong problema kung in terms of kung may lagnat o symptoms ng bata. Yan pa rin yung exclusive interview ng Bombo Radio kay Dr. Randy Emen, ang principal ng Aurora A, Quezon Elementary School. At kanina bago tayo sumaimpapawid, Gerald, ay kanina yung unang bahagi ng pagpapalabas ng mga
may mga kumbaga pasaway din ng mga magulang, masyadong excited sa kanilang mga anak. Itong mismong si Dr. Randy Emena, yung principal, yung humawak ng megaphone at talagang medyo nagalit siya dahil nga nagkaroon ng kumbaga hindi organisado initially pero naayos din naman. So sa aking likuran, Bombo Gerald, pakita lamang natin, ayun, maayos yung pila ng mga bata. Dito kasi sa aking harapan, kilala mo to, kabisado mo to, Bombo Gerald. Ito yung main entrance. Doon sa ating bandang kanan kung saan ay pumupunta yung mga bata, yun yung exit. So isa lamang, may isang entrance at saka isang exit lamang para hindi magkakasalubungan yung mga mag-aaral, Bombo Gerald. So maayos yung takbo dito simula yung ating pagtutok pa kaninang umaga. Meron pang afternoon shift. Ayan, medyo nawawala yung signal dyan na Bombo Raymond. Siguro dahil na rin sa dami ng mga gumagamit ngayon dyan ng gadget, Bombo Raymond. Balikan natin, Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Okay, so live mula rito sa Aurora A, Quezon Elementary School. Yes, Bombo Gerald. Yes, Bombo Gerald. So, ilang shift pala yung shifting dyan ngayon at ilang oras per shift ng yung mga chikiting na yan, Bombo Raymond? Makukulit yung mga nandyan sa likod mo, Bombo Raymond. Well, ito kanina simula alas 8, so dalawang shift dito, Bombo Gerald. So mamaya balikan natin si Bombo Raymond dyan pa rin sa paralan dyan sa lungsod ng Maynila. Samantala po, itong mga remittances daw ng mga OFWs tumaas gayong nagsimula na itong klase habang ito namang pagdetermina kung nasaan ang mga stock ng mga produkto gaya na lamang po ng asukal, mahalaga raw na matumbok ayon yan sa National Economic Development Authority habang si Speaker Romualdez ay winelcome itong pag-submit yung submission na po ng 5.2 trillion proposed national budget at tiniyak naman na magiging transparent ang Kamara sa pagbusisi sa pambansang pondo. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naging maayos naman itong balik eskwela sa isa sa pinakamalaking eskwelahan naman sa lungsod ng Maynila pagdating sa mga estudyante, itong Tondo National High School. Ayon po kay DepEd District Supervisor at siya ngayong tumatayong principal ng Tondo High School na si Teacher Archie Pacheco. Hinati nila sa 2-day face-to-face at 3 araw naman sa online ang klase ng kanilang mga estudyante. Layon na anya nito na masigurong ang kaligtasan ng kanilang mga estudyante ay napapanatili pa rin. Pero nilinaw po ni Pacheco na patuloy ang kanilang Education Recovery Program para matiyak naman na makakabawi ang mga estudyante sa 2 taong online schooling. Narito pa ang pahayag ni DepEd District Supervisor at siya yung tumatayong principal ng Tondo High School na si Archie Pacheco. Ang number one na prepare natin for this school year is the learning continuity and recovery plan. So from the losses that we have incurred during the pandemic, medyo maraming batang nag-struggle, no? So yun yung programa namin inahanda. Actually magsa-start na kami ngayong araw para ma-ensure natin na yung mga hindi na kumbaga kailangan matutuhan pa ng mga bata natin talagang makuha nila as we open slowly yung face-to-face classes. Kumpiyansa naman na si Pacheco na magtutuloy-tuloy ng maayos itong klase sa pagtutulungan na rin ng mga magulang, mga guro, syempre maging ng mga mag-aaral.
Sa iba pang balita, tumaas ang mga padala o remittances mula sa mga overseas Filipino workers mula noong buwan ng June, habang ang mga pamilya ay nakikipaglaban sa mga education expenses para yan sa opisyal na pagbubukas ng mga klase ngayong araw sa bansa. Sinabi ni Earl Malivo, Interim Asia Pacific Regional Director ng Asia Pacific ng nangungunang global payments giant na World Remit, na nakita nilang pagtaas ng mga remittances mula sa lahat ng lugar ng mundo sa Pilipinas. Ang pagtaas nito na nagsimula noong buwan ng Hunyo ay tumaas itong mga nakaraang linggo ng Agosto. Itinuturing ito na may kaugnayan sa mga nakatakdang gastusin sa tuition at iba pang mga school-related fees and supplies. Batay pa sa pagsubaybay ng kagawaran ng halaga ng inbound remittance ng Pilipinas sa ngayon, ay nakakita ng pag-akyat ng halos 30% mula sa buwan ng Hunyo hanggang buwan ng Hulyo. Sa data naman mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sa mga remittances mula Mayo hanggang Hunyo, nabanggit na tumaas ito ng humigit kumulang 20% mula 14 billion pesos hanggang 17 billion pesos. Samantala po, mahalaga ayon naman sa National Economic and Development Authority o NEDA na matukoy ang anyay gap sa harap ng issue pa rin ng umano'y shortage ng ilang produkto at kabilang kaso ng smuggling. Sinabi po ni NEDA Undersecretary Rosemary Edilion na kailangan ito'y magawa lalo na't hagip ito sa itinatakbo ng ekonomiya ng bansa. Maganda ayon kay Edilion na nakikita kung nasaan ang mga stock at mula doon ay mailabas ang magamit na produksyon. Sa harap nito ay naniniwala naman si Edilion na kailangan ding agad na pagandahin ang productivity ng agriculture sector. Dito anya kasi nanggagaling ang dagdag produksyon at siyang tutugon naman sa issue ng shortage so kakapusan. Gaya na lamang po halimbawa ng asukal na ngayon tinutuguran ng ating pamahalaan. Samantala, si Speaker Romualdez winelcome ang submission ng 5.2 trillion pesos na proposed national budget. Tiniyak na magiging transparent ang Kamara sa pagbusisi sa pambansang pondo at bawat sentavo na gagastusin ay mapupunta sa mga makabuluhang proyekto. May karagdagang detalye si Bombo Anali Soberano. Formal nang natanggap ng Kamara ang proposed 2023 National Expenditure Program. Si House Speaker Martin Romualdez kasama si Majority Leader Manix Dalipe, Minority Leader Marcelino Libanan, House Appropriation Committee Chair Elizalde Co at Vice Chair Stella Kimbo ang humarap kay DBM Secretary Amena Pangandaman sa pagsusumite ng 5.268 trillion proposed 2023 National Expenditure Program. Ang naturang pondo para sa susunod na taon ay 4.9% na mas mataas kumpara sa kasalukuyang 2022 GAA. Pinakamalaking bahagi ng pondong ito nakatumbas ng 39.31% o kabuuang 2.071 trillion ay ilalaan sa social services sector. Pumapangalawa naman ang economic services sector na may paglalaanan ng 1.528 trillion pesos, 807.2 billion pesos naman ang naka-allocate para sa general public services sector, habang kabuuang 611 billion o 11.59% ng budget ang para naman sa pambayad ng utang at ang nalalabing 250.7 billion pesos ay para sa defense sector. Nananatili na ang DepEd, CHED at mga state universities sa mga ahensya ng pamahalaan mayroong pinakamataas na pondo na nagkakahalaga ng 852.8 billion pesos. Sinundan naman ito ng DPWH na may 718.4 billion pesos na budget. Ang Department of Health naman at PhilHealth na may 296.3 billion pesos. Ang DSWD ay may 197 billion
pesos. Ang Department of Agriculture at NIA ay may 184.1 billion pesos na 39.2% mas mataas kumpara sa 2022 budget. Makakatanggap naman ang DOTR ng 167.1 billion pesos. Ang DPWH naman mayroong proposed 718.4 billion budget. Sa Biyernes, August 26, sisimula na ang budget briefing kung saan haharap ang DBCC at inaasahang matalakay sa plenaryo sa September 19. Siniguro naman ni House Speaker Martin Romualdez na magiging transparent sila sa pagtalakay sa budget at bawat sentavo na gagastusin ay hindi mapupunta sa wala. Pakinggan natin si House Speaker Martin Romualdez. We welcome the submission of the proposed 2023 national budget, for we see it as a means to accelerate our economic recovery. The House of the People will effectively respond to the needs of the people, especially in addressing the continued impact of the health crisis and to create more jobs and ensure food security. Every centavo of the national budget will be spent wisely to implement programs that would save lives, protect communities, and make our economy strong and more agile. Our leadership in partnership with the Senate and Malacanang will work on boosting our infrastructure development through the Build Back More program. Samantala, tiniyak naman ni DBM Secretary Amena Pangandaban na makikipagtulungan sila sa Kongreso para sa swift passage ng national budget. Pakinggan natin si Secretary Amena Pangandaban. From the DBM side, we will coordinate closely with the committee during the committee hearings and deliberations to ensure a transparent process of the passage of the General Appropriations Bill. Yan si Secretary Amena Pangandaman. Bongbong Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongbong! Samantala po sa gitna ng mataas nga na presyo ng pagkain at batayang bilihin po isinusulong ni Agri Party List Representative Wilbert Lee itong urban agriculture sa ilalim ng House Bill number 1297 or itong Instructional Gardens and Urban Agriculture Act of 2022. Ang Department of Agriculture katuwang itong Department of Science and Technology ay inatasan para sa paglulunsad ng urban agriculture at itong vertical farming sa urban areas at iba pang angkop na lugar sa bansa. Ang mga idle or abandonadong government lots, gusali maging mga state universities at colleges ay maaaring gamitin sa pagtatanim ng gulay o kaya pag-aalaga ng mga livestock. Hinihimok din ng mga local government units na bumuo ng polisiya para sa urban agriculture at itong vertical farming. Nakapaloob din sa panukala ang pagsasama ng Instructional Gardens program sa academic curriculum ng elementarya maging sa secondary level student sa pribado at pampublikong mga paaralan. Ang mga pribadong individual at korporasyon na magbibigay ng grants sa itong donations, contributions at technical assistance para sa implementasyon ng institutional gardens sa mga paaralan ay bibigyan po ng tax incentive. Mahigit 53,000 students in crisis naman ang nakatanggap ng one-time cash aid mula sa Department of Social Welfare and Development sa unang araw ng Educational Assistance Payout ng ahensya noong Agosto 20. Batay pa sa datos ng ahensya, naglabas sila ng 154 million pesos na cash assistance para sa mga mag-aaral na nangangailangan ng agarang tulong upang madagdagan ang pagbili ng mga school supplies at iba pang materyales sa oras sa pagpapatuloy ng mga klase. Ang tulong na pang-edukasyon sa ilalim yan ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation ng DSWD ay naglalayong tulungan ang mga estudyanteng nasa krisis o emergency na sitwasyon. Ang mga isinasaalang-alang sa mga estudyante sa krisis ay una, breadwinner, working student, orphan o mga iniwan na nakikitira sa kailang mga kamag-anak, batang mayroong single parent, batang unemployed ang mga magulang, anak ng mga overseas Filipino worker, biktima ng child abuse, batang ang magulang ay mayroong human immunodeficiency virus o HIV at biktima ng kalamidad. Ang bawat estudyante ay maaaring makatanggap yan ng 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa high school,
3,000 pesos para sa senior high school at 4,000 pesos para sa College of Vocational School. Magsasagawa ang DSWD ng payouts tuwing Sabado hanggang September 24. Agarang pagsasaayos sa mga temporary learning shelter. Yan daw yung hiling ng mga taga-Abra. At nasa linya si Bombo, ang Bombo Radio Vegan. Yes, Bombo Gerald. Yung agarang pagsasaayos ng TLS o Temporary Learning School or Shelter ang isa sa mga pangunahing nais ngayon ng taga-Abra. Sa pag-iikot kanina ng Bombo Radio Vegan News Team dito sa probinsya ng Abra, halos lahat ng amin nakita, Bombo Gerald, ay nasa labas. Yung mga estudyante, meron silang temporary learning school, meron silang tolda. Yung iba naman ay nag-aaral o nagkakaroon sila ng temporary school doon sa kanilang mga high school gymnasium. Sa panayam kanina kay Chief Curriculum Implementer ng DepEd Division of Abra na si Ma'am Hedwig Belmes, nasa 47 paaralan sa probinsya na aprobahan ng kanilang pondo para sa pagsasayos ng nasirang mga school buildings. Sa nasabing bilang, nasa 138 classrooms ang nasira, 220 ang partially damaged to major, at nagkakahalaga ito ng 24.8 million pesos. Materyales ang ibibigay para sa nasabing mga nasirang mga schools, Bombo Gerald, para sa kanilang pagsasaayos sa kanilang paaralan. Yung medyo talagang hindi na magamit, Bombo Gerald, ayun yung medyo matagal-tagal yung pagsasayos, sabi nga nila. Pero yung mga major damages lamang, ayun na agaran naman yung kanilang pagsasayos. Ngayon, Bombo Gerald, isa sa mga nagiging problema kanina, yung mga nasa TLS ay yung pandakanakang pagbuhos ng ulan. At narito nga kanina ang aming panayam kay Ma'am Hedwig Belmes, ang Curriculum Implementing Chief ng Division of Abra. Mga nagtayo ng temporary learning shelters, yun ang mga naunang na-download na bigyan ng mga paaralan para meron silang gagamitin para sa pagtayo ng mga temporary learning shelters. At meron naman MOOE natin at meron pang karagdagan na naibigay. As to the number, sir, hindi ko lang may bigay sa iyo ng eksakto. Lang kasi sa Bangged lang ang kabisado ko, meron lang mga 10 na nagagamit ng temporary learning shelters. Yung iba, kasi may mga areas naman na hindi masyadong naapektuhan ng lindol. Mostly kasi sa mga upland, hindi rin okay naman yung mga classroom. Enough pa rin naman yung classroom na gagamit. Yan, Bombo Gerald, ang naging panayam namin kay Ma'am Hedwig Belmes, ang Chief Curriculum Implementer ng DepEd Division of Abra. Ngayon lamang, Bombo Gerald, pumuhos yung medyo may kalakasang ulan dahil nga ito ng epekto pa rin ng bagyong Florita kung saan nga nasa signal number 1 ang probinsya ng Abra, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Ronald. Mula dito sa Abra, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa Radyo Bombo. Oras na po sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Itong karateka gold medalista si Juna Chuki, mayroon daw siyang pag-aamin kung bakit piniling maglaro sa Pilipinas kaysa doon sa Japan. At may panayam ang Star FM Bacolod. Matapos ang buwan ng pagkakasungkit ng historical na panalo ng Pilipinas ng gold medal sa World Games, ay ibinunyag ni Tsuki kung bakit nito pinili na irepresenta ang Pilipinas, hindi ang Japan. Sa kabila ng Japanese heritage nito at mga kritisismo dahil sa hindi nito alam ang magtagalog, ay inamin nitong mahal niya ang homeland ng kanyang ina at sinigurado nitong bitbitin ang pangalan ng Pilipinas sa larangan ng karatido. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay founder at headmaster ng Philippine Shitorio Karatido Federation, Shian Denisu Aquino, isang patunay ang pagbigay ng pride ni Juna sa Pilipinas sa pagsungkit nito ng gold medal sa World Games 2022. Juna Chuki, ito is the first gold medalist pagdating sa World Games. Terms yung future, malaki chances ng na mag-excel talaga yung Pilipino. Kasi yan ang laro tayo natin. Combatant tayo eh. Yung father niya,
I think she's a former national coach. During my time, siya yung coach namin, yung tatay niya. Ngayon, sa Japan na siya ngayon. So, luckily nga, nakapak ng gold medal. Kung tagdadag na, nag-visit na siya. Siya yung personal coach ni Juna. Sa ngayon, si Tsuke ay pinagpapatuloy pa ang training upang maabot ang kanyang inaasam na mapataas pa ang world ranking upang maabot ang number 1 sa buong mundo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang sports news ay inatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Maulanon karon ang panyempo naton diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Subong man sa pila ka mga kabarwanan sa palibot sa probinsya. Kung nagaulan ang panyempo, nagaulan man sa papremyo. Kay subong iyang adlaw bato na sa aton sining mga tagdaog sa third weekly draw sang enhanced suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na may cash siyan pa 6.5 million pesos sa pangkabugusan ang premyo para sa aton sining iyang promo nga wala sa hukus-pukus ang mga matutuod sining mga taga-palasakop amo man iya ang nagadaog. Kag sa ila sining pagdaog, personal ni sila nga nagpadulong diri sa stasyon sa Bombo Radio. Agod nga batonon, samtang ginabaton, ginpaisip gin isa-isa ang cash prize. Nga ila sining nabaton, pamatod lamang ang mga lihitimo siniya nga mga winner ang ginapresentar sa Bombo Radio. Hindi kay himo-himo lamang kagalawag-lawagon lamang nga nagdaog, pero way man tagani kakita sa awarding nila. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report please kami. Mabutsam sa aton nga mga kabombo apisar sa malain nga panahon hindi ini upang agod nga maka-claim diri karon ang aton sining tagdaog sa enhance sa swerte sa palengke 2022. Tiyang iban diri naghalin pa sa tagsa ka makpanuanan sa kopya sa probinsya sa Iloilo agod nga i-claim ang ila sini karon yang premyo diri sa aton sini nga studio draw kag sa online activation. Sa online activation amo ni sa ang naga-display dira sila sa ila sini karon yang store tag ginapakita ang mga product sponsors sa enhance sa swerte sa palengke 2022 kag sa aton sini nga studio draw ti amo ning mga nagahulog bala sa ila sini nga mga proof of purchase pinasulod sa sobre kagati para mo damo hulog kay tiambal gani nga the more entries you send the more chances of winning. Bombo champi gin pamatud-an gid subong aga kagati ang luwas dra sa mga premyo nila nga nabaton mera pa sila mga balde dra nga bitbet tauli kag makabulig man sa ila sining karon nga matag-adlaw nga tanan kun balik-balikan naton. Ang balde nila may unod pa Joms, ang balde nila may unod pa iyang 1,000 pesos worth sang goods. Yes. 1,000 pesos ang worth of goods dra Bobotsam kag may ara pagit sila 2,000 pesos man nga cash sa aton sila karon diri nga online activation ti ang isa dra sa pasalamatan nila nga luwas nga may nagbakal sa school supplies. Di may gamiton pagid sila sa sulod balay no ang orukan nga balde pwede mo niya masudlan tubig Bobotsam kun madagdag desan di man dali-dali malitik. Amo ni kalabanan nga problema di kung babaka ka sang balde kay gamay lang nga dagdag litik na Bobotsam mo. Ti ang orukan niya tiliga to gani do ikaman to gani nahulog man to di duay man to gani malitik ang sabay man doryaw. Tingin-testingan ko ito. Gipakita ko to sa mga winners naton.
sa Marketro nga babakod yang balding Orocan? Yes. Amo nang isa sa bintahaman nga matag taman diri karon sa aton sining nga tag palasakop. Ang sa aton nga online activation amo ni ang nagdaog diri sa first prize winner amo ni si Rolando Sonie Bombo Champ. Ang iya sining store land store ti ang display ito agi napakita man nga ti nagkalinain diri karon nga product sponsors. Rason nga ti isa ini siya ang ginakabig diri karon nga first prize winner. May ara ni siya 3,000 pesos no nga cash nga ginadala pa uli halin diri sa may istasyon sa nga Bombo Radio. Ang consolation prize amo ni Sanday Marisa Birondo kag Jeneline isang tao nga nagpauli man nga may bitbit nga balde may unod nga 1,000 pesos nga groceries kag tag 2,000 pesos nga cash. Bombo Champ ti iladri karon nga na mention nga ti ang gamiton sa ila sini karon nga pag pagabuhi at the same time ti ang pilan nila ka mga apuhan dra Baklan Manila sang school supplies agod nga ti makabulig-bulig man subo nga nag-umpisa na ang pagbukas yasang klase. Ang aton sini karon nga winner ay aton sini nga studio draw. May tatlo kita katagdaog, first prize winner, second prize kag prize winner. Ti ang third prize diri amo ni si Emma Paloma. Ang sini karon nga purchase amo ang Life Boy. Nagdaog ni siya sa 3,000 pesos na cash kag isa ka baldi nga grocery unod ya worth of 1,000 pesos. Nga nasulod ini sa may baldi nga Orocan. Ati ang isa to sa na-mention niya gina ti gamiton niya sa iya sini nga pag pangbuhi sa matagadlaw ining cash nga nabaton kag madugang pagid siya hulog sang interest kay ti lawig pa mo. Lawig pa to sini nga promo sumitan sa pagid ini siya magdaog kag syempre sa aton sini karon nga grand draw Bombo Champ. Ang second prize winner amo ni si Jolie Rose Haniyo no sang bahin diri karon sang Sambag Haro ti ang iya sini nga nadagan 4,000 pesos kag isa ka baldi man nga Orocan may unod diri karon nga 1,000 pesos worth of gift pack Bombo Champ. Kag ang aton sini nga first prize winner amo ni si Nanay Lorna Asamiana about kaginan tigulang ni Bombo Champ. Grabe ang iya sini nga energy. Iti nabato ni siya nakabato ni siya sa 5,000 pesos nga cash. At the same time may pauli ni siya nga isa ka balde nga Orocan kag puno sang gift pack worth 1,000 pesos. Ti ang isa to sa mention niya kami mang kapuhan man ni siya dito niya lang kuno bakal sa mga school supplies dira. At the same time ti gamiton man sa sunod sang ila siniga pamalay. Ti ang iya sini karon nga kapital ti ang kakapoy paghimo da karon siya sini nga mga interest at the same time ti sa pagbakal man sa mga product sponsors as dire karon sa Bombo Radio gat nga ti makapasakopan siya sa aton sini karon nga aton sini nga studio draw Bombo Champ. So sa aton sini nga mga kabombo sa masunod sini iyang draw naton sa Sabado subong magabato na kita sa mga entries para sa week number 4. Ikaw bala gusto mo nga ikaw naman ang i-feature sa Bombo Radio sa masunod sini iyang Lunes? Ano pang ginahulat mo dira? Was-was na sa paghimo sa entries sa Bombo Jomar, di ba? Yes, amo na gani ang imanto Bombo Champ hambal nga ti kung makapauli sila karon himo pagid sila liwat interest no kay ti ang ibandra ti nagalaom nga magabutan pagid diya sa may grand draw kay ang mga wala iya mabunutan kasi hambal sila nga duay na chance bala Bombo Champ ti ang ila sila nga chance basi sa grand draw ya kag madagan nila dang 1 milyon. Kay ti ang mga non-winning entries ipasakop pa niya sa grand draw Bombo Jomar mo. Amo gani ti ang swerte niya sa grand draw Bombo Champ.
Ang Wala aton siniyang first prize sa 20,000 pesos dano, galupok-lupok sini nga 20,000 pesos. Third prize naton na 10,000. Tapos ang third prize 5,000 ka pesos. Tapos may 5 ka mga consolation prizes nga mabaton sa aton sini mga kabombo nga tag 2,000 ka pesos. Kaya makon musda. Amo rin ganing ang bali lang libuton mo man niya nga makapulo ka beses sa halin diri sa mapa pakadto dito sa may downtown area sa Plaza Litagay. Sos hindi ka gani makasandad iya sang piso. Diri kapisan mo gilamang sa paghimo sang interest ang tsansa mo mangkon makadaog ikaw sang cash siyahan tuman makadako Joms. Yes, muna ang isa dira sa na-mention man bubutsam nga ti din kaya kita ay ka-promo yung mo nakadlag ko ang mga papremyo. At the same time ti ang pag-claim mo siya na ma-claim mo man gilayon kung ikaw ang abi isa da kung sa abunotano ko na nagdaog sa aton sa karon na enhance swerte sa palengke 22 diri karon bubutsam kag sa mga kabumbo naton nga ti why to yama dala sa blasa ayuda sa DSWD bubutsam. So basi dire kung mag-intra sila may tsansa pagit sila ya magdaog man dra sa aton sa karon en swerte sa palengke 22 bubutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. At isa mga kabombo na tundra, padayon lang kamo sa pagulog sa inyo sining mga entries para na iya sa week number 4. Week number 4, studio draw deadline, las 12 sa udto, Sabado ng adlaw. Aton sining online activation, padala na kamo sa inyo sining mga litrato nga gin-disenyohan sa mga sponsor products ang inyo sining mga tiyangge, sari-sari store or mini grocery store. Kag sa aton siniya palabuton nga masunod sining market draw, bantayan kung sa di naman kita magabisita sining merkado publiko, agod yung magdala sa inyo sa cash siyan kag balde-baldeng pa-premyo. Balikan talinya ni Bombo Jomar Villa. Ang tagsa kabulutuan diri sa palibot sa syudad sa Iloilo na punan sa mga bumuluto, kaupod sa ila sining mga ginikanan. Sitwasyon sa sulod sa hulot klasihan aton sining lantawon. Pero may mga bulutuan man nga nagsalangisag pa ang mga estudyante. Siguro na mag-uhan lang malang. Lakip na diri karon na kumusta ang assessment sa Public Safety, Transportation and Management Office sa traffic flow naton so nangadlaw sa pagbalik eskwela. Kunang kilala ko pa first day high. Balikan tayo ni matapos sa bilaka importante nga mga panumno mga oras. Masami ka man bala sa hapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle kun huo ang imo sabat ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ngila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag bagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto.
Hugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na bilin antes kita magdangat sa takna sining launa sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udo. Ginakalangkagan kag very excited ang halos tanan sining mga bumulutho. Lakip na diri siyempre ang mga ginikanan kay for the first time since pila ka tuig, lapit na 3 ka tuig. Magabalik na kita sa face-to-face class. Gani gindugok ang tagsa sining ka mga bulutuan, no? Mga bumulutho kag syempre upod ang ila sining nga ginikanan, madamo nga ginikanan na makita nimo, hilabi pa kon sabahin karon iya sa mga elementary pupils, no? Ngati si mama, si papa, si nanay, si tatay, si daddy, si mami, kung baga pa maski pasulabi anay ang pag-oversee, no? Sa pagpadulong sa eskwelahan sang iya sini iyang learner sang sa trabaho yabi. For example, naghambala na ngiti mabsent lang ko anay half day, kayuptang ko anay akon sining bata sa iya sining eskwelahan. Iban siniti ang usual bala nga makita naton nga sitwasyon nga for the first time ti bangod man sa mga restrictions, no? Mabulag ang bata sa iya sininga iloy or sa iya sininga amay, ti nagahibi. Ti kumustahon naton ang sitwasyon pila sa mga natsikyar kagayna sa aton sinima bombo reporters
Lakip na sinadri malantaw man kita, masiding kita sa bulutuan or sa hulot klasihan mismo. Si Bombo Jomar Villa nagapanumbalik karon sa aton sining nga pagpangalagad. Bombo Jomar, please come back. Gin kalipay diri sang mga estudyante ang ining pagbalik na diri karon sa sining ila sini karon nga bulutuan matapos ang ining halos 3 ka tuig no nga tiara sa puloy-an kag ginatudloan sang ila sining ginikanan bangon sa sining pandemya man bumutsamp nga nagigo diri karon sa pungsod. So pila ka estudyante diri nagahambal nga mas maayo gid kuno nga makabalik sila sa eskwelahan bubutsamp kag matudloan asang maestra kon ipanggid sa ila sini karon nga mga ginikanan. So isa gani diri karon sa napakigungutan naton ining grade 12 student nga naga-eskwela dira sa may Iloilo National High School. Tisunod diri karon kay Marcos Alvarez babotcham nga sang una nga ti gin limit anay no ang ila sini nga pagbalik sa bulutuan kung sa dinti dira siya nagapatigayon sang pagtuon sa ila sini nga puloy-an pamagid na karon sa modular learning babotcham kag kun may internet sila nagatry man sila sa online learning. Ti ang isa diri sa na-mention niya nga do hindi siya kuno ka-focus kun ara sa ila sini nga balay kay ti makapagusto ini siya bumutsam makalantaw dira sa sining mga online movies mga movies da kun ano da karon nga mga makalingaw sa iya kag ti makabigman nga naga-distract kuno ang iya sini nga pagtuon. Ini mismo gin ako sa estudyante nga hindi siya makakonsentrate kun sara sa ila sini nga puloy-an kun ipanggid sa eskwelahan nga ti may ara da manunodlo nga nagabantay sa imo kag kun may ara kada karon nga mga violation o kun for example abi nga ti way ka nagapamati so makulang imo sining attention kun ipanggid sa puloy-an mo nga ti is hindi pa manobla makorek kun ano da karon ang imo sining nga mga kakulangan. Ti isa pagid diri sa na mention yaman babotcham nga mas mayo kuno nga ti kun makabalik sa eskwelahan damo siya kita nga mga abyan niya kag at the same time ti makabulubanding man no kun ipanggid abi sa imo sining kun ara lang sa imo sining puloy-an bumutsam bisan ikaw man siguro sa una ka eskwela sa high school bumutsam mas mayo gid kun upod mo ning mga friends mo bumutsam mga David mo mga alamon da sa imo sining eskwelahan kag permi nga naga-recite angay sa imo bumutsam. Ati amo nang isa diri karon sa na-mention diri sa pila ka mga estudyante nga mas mayo gid nga ti makabalik na sila sa eskwelahan at the same time ti ang ining full face to face classes sa sunod nga bulan so mas mayo gid kuno puti subong anay all observe lang sila danay sa distancing. Pabati ta danay antes kita ba proceed diri sa ikadawat nga interview bumutsam si Marcos Alvarez. Ayos man kay kitain kami sa mga mga kilala ko. Balik naman wat sila maka-focus na mayo lang hindi nga parehas sa balay. Budlay budlay magtuon. Di mas mayo na kay face to face na. Nga sa una nung mode of learning niyo sa una. Daw man klase mayroon man online modular kag blended. Nasa blended o pwede online, pwede modular. Ti ako sa una modular. Modular. Nasa daw may online? Pwede man di man nga ang modular sa module sa bat. Module. Pero kung mayara man na sa tindahan sila. Okay. Sa balay mo anong mga ginalanta mo tong maka-distract si mo doon hindi ka ka-focus? Luman yung mga YouTube mga labay-labay guys. Sa meron man sa YouTube nga may mga post lang man bala. Subong sa pagbalik sa klase daw first time mo gid makakita classmate mo liwat? Oo dugay na gid way. Way pagid ka kakita kay subong pala ma-start. Way pagid subong na gid ko gani ka subong ko lang sila makita gid sa personal dugay. Uniform way ka lang uniform. Way pa patay pa. Mga unexpected pa guro. Pero may uniform ikaw magbalik? Siguro. Oo. Kasi mo pabor ikaw mag-uniform or civilian lang?
Uniform lang guro Para sa akon lang, uniform lang ko. Kay damo sa alin na ba akong civilian. Kaya kung uniform na daan, pwede mo magabot sa balay, pwede mo laban, madasig lang kumala mo. Plansya ko mo lang diyon. Ako man dugay mo man lang, nung tagululan sa mga. Ikaw magalaba? Oo, ako galaba. Tood. Tuod. Do hindi ka pa magpati, Jom, sa interview mo, how? Oo. Una ko pala nga tulog siya bumbusap, abay ko lumayaya sa upod mo. Ati, amo na blamba nila, looks can be deceiving, kuno mo. Parehas bisapon, mapati ka nga gapanglaba ako, ga panglampaso, ga paninlo, Ay tood? ga panghugas ang pinggan. Ti mapati ka, Grabe, no? kontulukon mo lang ako. Ti kung tulokon, taka doon di ko mabalaan nga mo nagling mo sining background bumbusap. Oo. Ti bala mo nga samon, tuya computerized ng tanan. Butang mo lang type mo lang sa keyboard nga wash the dishes. Enter. May mahugas na to da yun. Butang mo clean the surroundings. Enter. May malimpyo na to. Kaya ba na to yung sinyo, Amo man na sa mundo nga angay man ta. Angay Ako nga ambalan ko lang yung cook the rice ga tig-ana sa bumbusap mo. Ano? Cook the rice. Cook the rice. Gating-ang na yun? Oo. Sino? Ang rice cooker. Perte! Pero doon abtan mo gintigina, Joms, nga nagka-introduce sila sa kaugalingon nila? Kay kalabanan nga mga first day of school, amo na mo. At siyempre, kung kilalahay ka mo pero hindi man tanan-tanan, kilalahay ka mo dira do introduce yourself balado mo sina mga first day of school, do mo sina kalabanan mo? Roger that bumutsamp, no? Kag bisan kita siguro naka-experience sina nga ikaw, unang klase. Ikaw, abe, anong na-experiencean mo? Pagpakilala mo, first day of school, anong mga tirada ni Bumbo Jomar Villasad to? Ang term dira bumutsamp, knowing to know each other mo. Knowing to know each other. Knowing to know each other. Getting to know each other. Pag kilala sa tagsa. Tima yung introduce ka bisang pangalan mo. For example, ikaw, anong pag-introduce mo sa imo pangalan? Kaysa kung abi bumutsamp, do ang amon yung eskwelano, private mo. Te. Siyempre, mga upod mo dati, siyempre, di kita malikawan naka-English na bumutsamp. Mamati kami gali. Tinga, kunya giniligay nun ko lang. Tapos, sige, anong pagpakilala mo, bebe? Ang siyempre tinguna, pangalan mo, i-present mo tapos, example gani, address. Example, ikaw gani, ipakilala mo, imo kaugalingon sa bilog nga klase, sa mga classmate mo, sa imo sini nga teacher. Ano imo yambal? Una, siyempre, balon mo nga good morning. Tapos, pakilala mo yung sining nga pangalan, I'm Jomar Villa. Amo na, bumutsamp. Tapos? Siyempre, ang imo sining nga edad, pila imo edad, kag din ka nagatiner. Ado mo nabing nga pamagi, dra. Gaanta ka example sa ngakon, siniya nga nga pag-introduce ko sa kaugalingon ko, sa eskwela ako. Example, good morning, everyone. I'm Champ Colin Hover. Tapos, ano pag ito kanina yung pangamba ko doon na limot ko. I live in Barangay San Pedro Haro, Iloilo City. I love playing basketball, but my favorite hobby is catching butterfly. Jobs? Grabe, no? Grabe nga introduce mo butsamp. Siyempre ikaw, ano mo? Amo na akon mo,
Ang ginambag ko nga ti, I love playing basketball but my favorite hobby is catching butterfly. Ti mo yabi ano ang mga hobby mo abi? Ang grabe man no. Ang amugin man na siguro kung nag-graduate ka sa private school bubutsampo sa special class. Parang mga kaupon mo to, mga special man? Oo. Private school lang, pero iban, di man special to Ano abi? Ba't iba example ka na? Ikaw abi, kung magpakilala. Bisan hindi lang in English abi? Okay na to batian kung introduce mo di na ko kahambal kay okay naman to bubutam. Tapos, may gindugang pagkikugali. May mga ano pa na mo sa una, uso pa na Blabombo Jomar nga, what is your motto in life? Ikaw ano motto in life mo sang estudyante ka? Ang ako niya motto sang estudyante ka? Constant sa gyapon. Constant sa gyapon. Ano, what do you mean by constant? Amo man sa gyapon, ti sa una ang na-mention ko, nambal ko man sa imo nga mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. Wow! Akon, try and try until you succeed. Sabi ko, until you die. Werte. Sige. Ang abalikan naton ang ining pag-introduce sa mga estudyante, isa-isa ni silang iban gahuya-huya kabutsam. Do pariyo man sa imo no gahuya-huya ka man ano? Ano? Do pariyo man sa imo nga nagahuya-huya man. Way man huya. Sige. Ang iban dito kagina halin pa sa mga probinsya ka Iloilo, at least nga tidak kapakilala na sila kana introduce man sa ila sining manunodlo. Actually napakingutan naton gani diri karon ang ila sini man niya teacher, grade 12 teacher no, si Sir Arnel Palomar. Tisa diri sa introduce siya to Bubutsamp ang ining pagsunod sa minimum health protocol. At the same time pag dumili sa paggamit sang cellphone unless lang kung may emergency gid man. So pwede maka-excuse sa manunudlo kag likawan ang pagtuga dira sang gahod at makasablag dakron sa pagtudlo sang manunudlo at the same time ti sa pagpamati man dira sang mga estudyante ti ang sa mga pulungkuan naman niya ti gina-distansya lang da sila agod kati hindi man sigapon kabig na ko ang local transmission o kung wala sang local transmission at the same time ti ang proper nga pagsuksok diri kag pag dala sang face mask, although nga ti may face mask man gina-provide ang eskwelahan, so mas mayo nga ti may face mask gid sila nga dala ang tagsa diri karon ka mga estudyante diri Bobo Champ. Ang dugang mala diri karon nga pahayag no ni Sir Arnel Palomar sang may interview diri sa Mobo Radio. Actually, ang first day naton subong is hindi pagid man siya formal class. We are here sa pag-orientation pa lang sa aton nga mga kabataan, just to remind them nga sa ilang nga safety every time nga kadto sila sa eskwelahan. Then I think excited naman sila tanan sa kadto sa eskwelahan. Kaya kung hindi sila excited ay wala ni sila di subong. Ang iban sa dogin introduce nila ang self nila anay sa nag-start kami sa getting to know each other. Kag ginkuha ko kitang ilang mga expectation kung ano ilang expectation diri sa subong nga tuig. Tungod nga I know nga halin sila sa pangabuhi nga stress nila tungod sa pandemic. So far daw wala man gid sila na-depress or na sa previous nga school year. Kag do may mensahe kasi lang dapat mangin malipayon antes magsulod sa eskwelahan gid. Amo gid na pa ang gina-emphasize ko nga dapat everyday nga kadto sila sa eskwelahan dapat happy lang. Ma-enjoy gid sila samtang naga-learn. Hindi nga naga-learn sila nga depressed sila. Kay hindi na sulod ang learning kung stress ang aton mga kabataan. Ang sa anong protocol nyo sir, pwede ka gamit cellphone sulod ka room? Avoid namon ang paggamit sang cellphone inside the classroom. Pero may kung kaisa hindi mo na sa likawan, although na remind naman na dapat wala na yung cellphone inside the classroom,
ever since amon man naamon diri sa Iloilo National High School nga protocol nga dapat wala cellphone while ga klase. Kung emergency, so pwede sila ka-excuse. Oo. Emergency lang. Emergency case to case basis naman na siya ang paggamit ng cellphone sa inside sa classroom. Sa mo, anong feeling mo kay pila ka tuig nga online class kag subonti tuba mo naman estudyante sa? Actually, after 3 years nga hindi way ko katubang sa akon ka mga estudyante, ako daan teacher nga mas gusto ko magatubang gid sa mga estudyante kay gusto ko ma-express gid ya kung ano ang akon nga pag nga nabatyagan or ano kag ano ko gid magather ko gid ang mga hibubunot man sa akon kabataan na through chat or messenger or through text but nami gid kung may interaction kamo nga duha nga nagatubangay gid para nga maintindihan mo gid ang sitwasyon sa isa ka bata. Taas ko na maghatag grade. Actually, gatag ko sa first day pa lang niya, naghahatag na ko na 100% ka grade. Pero, may bat na siya. Kung bat. Nga dapat, ang 100% ka na, i-maintain. Pero, ang 100% ka ina, kung magpabaya, kagakaubos na siya, pagka-end ng semester, pwede nga maging 70 na siya, pwede nga maging failure ikaw. Pero, sa batch ni Subong sa reaction sa akon kabataan Subong sa advisory ko gas 12B feeling ko hindi ni mabuhina nang ilang 100% at the end of sang semester nila. Ang ginkalipay sa mga estudyante bumutsam ang pagtratar man sa ila sang ila sini nga manunudlo nga do na ganahan magid sila kuno magtuon kun ang manunudlo nila do di man ang balontan lang ti ang do makakatch man sang ila attention bla. Oo sang pagtudlo dira sa sining mga grade 12 student kay ang kamaturan diri bubutsam ang sang unaya ti may mga estudyante giba naghambal nga ti ang iban do nadula kunong focus kay do hindi man kuno sila maganahan mamati amo nang iban dira nga na mention sa mga estudyante abi sa una ti ang importante dira nga ti masundan mo ang lecture at the same time ti makapamati dira sa ila sini karon nga mga teacher bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang report. Tikon ng report ni Bombo Jomar, plastado iya ang nasambit sining brutuan na istorya ang mga manunudlo. Check na naman si Bombo Angel Tan kay may pipilaman ka mga bulutuan diri nga ti bangod siguro sa excitement, no? Iban siniti do na lipat mag-check sa ila sini iya nga mga classrooms day before sa opening of classes sabi. Kay usually sadto iya sang ako eskwela mo ning akon nga kumbaga pa style ko blado diskarte ko nga Domingo pa lang sang hapon mga after lunch sa bisita ka na sa imo sining eskwelahan. Kay ginapaskil na nila ang room assignments bala kag kun ano ang imo sining section. Sa aton sining iyang mga kabumbo parang pagka Lunes, no, hindi ka na magsala pag sulod mo sa gate, balaan mo na kun diin kay iya diretso. Ti subong pangadaan nga panyempo nga ti bago pa lamang nabukas ang face-to-face class. Nagakadapat gid iya nga may mga nagakigo pa sini nga protocol nga imo man sini nga dapat ikonsiderar. Tito damo ka pa sini sang agyan kag hindi gid malayo nga makasalapo ka nga may pagsalangisa gid. I-check nato nabi si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report please come in. Standby diri sa aton sini nga pagpangalagad. I-check naton ilang linya ni Bombo Angel sa dili lamang madugay. No, kati kadamo pa usually basta mga first day ni hindi pa ginamo sini iya ka sako gid kay sana siling nagani ni Bombo Jomar getting to know each other, no? Mamangkot ang teacher abi, no? Kung ano ang imo sining expectations sa school year 2022 to 2023. Kadamo pa sina sang asara nga ipahimo sa imo sang imo sini iyang teacher. Mayara pa sina nga mambal siya nga get one piece of paper.
Write something about yourself. Kay ti siyempre isa man sa pamaagi agod nga mahibaluan kang makilala sang manunudlo ang iya sining estudyante. Pinaagi iya sa pagpasulat sa ilay kung ano ang dapat nga mahibaluan sang manunudlo sa ila sini iyang mga estudyante. Kay lain gidya ang personal sining pagpakigtubang now sa isa ka manunudlo sa iya sining estudyante ikumparar nimo sa sining ginatawag naton bala nga blended learning nga may ara sa module, may ara sa internet, lain gidya kon personal or face to face sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Ang oras diri sa aton sining pagpangalagad 22 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini mga kabombo. I-check na naton ang linya ni Bombo Angel. Standby sa aton sini makuturan. Siguro balik-balikan ta si Bombo Angel para maka-plastar siya direktamente karon sa may bulutuan. Kung sa din dito iya ma-report live si Bombo Angel Latan. Lakip na sila dire ang pagpagigangot man naton sa Public Safety Transportation and Management Office. Kumustahon naton ang assessment sang traffic flow sa unang adlaw sa pagbukas sang klase. Oras sa 23 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Aras Bombo Angel. Okay, i-check ta Bombo Angel sa report na please yamin. Bombo Champ, pila ka mga estudyante sa Iloilo City National High School ang nagasalangisag kadungan man sa pagbukas sang klase base sa istorya man sa ato ni Ma'am Alpha Hava sang Iloilo City National High School. May yara nga mga estudyante nga wala nakasulod kay man ang ini sila Bombo Champ ang scheduled pa kung tani sa sunod nga semana. Kaya nga ang plastada Bombo Champ ang ging pa-attend anay sa subong nga semana sang klase ang mga estudyante nga nabilong sa mga SPA, mga special class bala Bombo Champ. So bali ang mga ginikanan suno man kay Ma'am Haba, ang mga ginikanan sining mga regular nga estudyante ang wala iban sa anda wala naka-attend sa anda nga meeting kung sa diin didto pa lang tadi Bombo Champ ging orient na ni Ma'am nga ang mga estudyante pa lang nga yara sa special classes ang mag-attend sa subong nga semana sang face-to-face classes. So bali amo to ka ginawa mo Champ ging istorya ni Ma'am Hava nga for the meantime lang anay mapuli lang sila anay kay Ma'am Modular sila nga set up ang Champ. At the same time ang so far sa amo to nga sa pagbukas misang klase amo to ang isa sa mga rason nga isa sa mga na-encounter pero so far sa kabilugan nangin maayo man suno kay Ma'am Alpha Hava ang nangin preparasyon nila nangin preparado gid sila when it comes man sa mga pagpreparar sa mga hygiene kit ang mga hygiene nga mga areas kung sa diin pwede ka pang hugas sanitize man ang mga estudyante at the entrance pa lang Bombo Champ ging hatagan na sila sa ging monitor na ang temperature nila. At the same time man, may isa kaupod man sa City Council nga nagpanagtag sang face mask Bombo Champ. Kaga dito pa lang ging check naman ang temperature, ging hatagan sang alcohol, kaga nag-proceed sa pinakauna nila nga flag ceremony. At the same time, may ara man sila nga gamay nga program kung sa diin ging welcome ang mga bisita, kaga ang mga estudyante ging welcome pabalik man sa eskwelahan Bombo Champ. So nakita natin to kaina nga ang mga estudyante ururupod panyaga ga puro pamayong sila Bombo Champ samtang nagasulay-sulay sa ulan nga ururupod sila kaga kanami ilang taon man Bombo Champ kay ini sila sa liwat nakaupdanay na sa eskwelahan man. Kaga at the same time Bombo Champ ang when it comes naman sa enrollees padayon sa today as per DepEd order man according kay Ma'am Alpha Hava nga until today nga makater sila sang mga nagapa-enroll pa man. Pero ang target nila Bombo Champ ang miyara sila target number for enrollees. So sa subong ang ginahulat man gyapon kung pila ang ma-target nila totally sa enrollment nila. Diraten ba matian ang pahayag ni Ma'am Alpha Hava, Principal for sang Iloilo City National High School sang aton ma-interview Bombo Champ. Siyempre ginplanuhan na mo ng tanan nga matabo sa sini nga adlaw, we prepared for it and sa kaluoy sang
Ginoo kag sa pag bulig sang tanan nga mga tawo nga na-orient namon, naging successful man ang amon nga pagpasulod sa mga kabataan. First group of students nga in-person classes. We started pasulod kagina sa kabataan mga alas 6:30 sang aga. And nag-request ko sa kapulisan sang Molo District sa pagbulig sa amon with our PTA officers also and our DRRM teachers. Kag kanami gid kay ang kabataan kabalo kung paano, kung ano ang himuon. No? Kay we have a series of orientations for their parents and at least na kuha manila ang instructions namon. Ang isa lang namon kagamay nga daw may problema because may mga kabataan kaginikanan nga wala ka attend sa ngabon orientation amat-amat nga daw nagsalangisag. We really emphasize to them sa orientation nga this is a limited face-to-face classes. And yet, there were some students sa regular classes nga nagsulod kagina. Pero natapna man namon kay syempre ginambala namon nga hindi pa kamo mamodular kamo anay. Ang amon nga ginpili sa amon nga ang amon gini nga naging tagaan sang face-to-face or in-person classes right now are our special program students or learners. For example, ang estudyante namon sa SPA from grade 7 to 10, ang amon estudyante sa STE or Special Science, kag sa amon Techbook nga mga estudyante grade 7 to 10 na. Tagduwa-duwa na ka sections and tag 50 or 40 plus na estudyante sa isa ka klase. For our senior high school, we have chosen the STEM students, grade 11 and 12, na magiging sila anay ang maunang sining in-person classes. So, totally, pila ang so far, based sa records ninyo, pila ang total enrollees as of now, ma'am? Since Friday, may ara kami nga 7,766 students pa lang. Ang amon lalabuton, mga 8,000 ni, mga 8,000. Pariyo para sang isa katuig. Pero mabalaan ni kay karon kay last day subong as per DepEd Order number 34, may ara nga deadline sang enrollment and this is today, no? So mabalaan na karon kung bala nalabot namo ng 8,000 kay may nagalinya pa nga mapa-enroll. As of now, ma'am, kumusta ang implementation man ninyo when it comes sa health protocols? Okay. So, it was emphasized during our orientation with the parents nga halin pa lang sa balay, i-equip na nila nga daan ng nila kabataan sa proper protocol. No? So, from the start, dapat nakapamakaw gid ang kabataan kay wala kantin. Kag hindi sila pwede kagwa para magbakal kung diin-diin sa nila pagkaon. Okay? So, pagalin sa gate pa lang, sugod pa lang sa gate, nakamas ng bata, and kapasalamat gid ko kay may isa ka counselor nga naghatag sang mga face mask nagpang-distribute, no? Si Sir Miguel Treñas naghatag dito sa kaginang yung mga staff, and dako man ang abulig sa amon. So, pagsulod pa lang sa gate, ang kabataan nag-temperature check, may dala sila nga health forms. Okay, tapos naghugas kamot or nag-alcohol, and then proceed sila sa ila classrooms, designated classrooms, kay natultulan naman sang mga ginikanan kundiin, and they were advised kundiin sila ila classrooms. Bali ma'am, may ara sa kada classroom health kit, so kung ano man nang may temperature check man sila dito man. Sa amon classrooms, wala kami sang parehas ng digital nga dako gid. Kung di tiro-tiro lang, there are some classrooms nga tiro-tiro nga in case nga maglain matiyag sang bata, pwede namon sila ma-check, no? Pero hindi man nga kada klase nila checkon pagid sila kaya din pa lang sa gate ana na. I really appeal to the parents na kung lain pa matiyag sang bata, hindi na lang pagpiliton nga may eskwela gid. Para nga both kami, hindi kami mabudlayan.
nga magtawag pa sila, sinakuay, mag-amo na bala. So at least amo na istoryahan nga subong since this is just a kung magabala daw trial and error pa malang because nga duwa ka tuig wala eh. So buligay kami. I really ask them nga these things will only be successful if we will work collaboratively. Oo, amo lang ginayang So far do kanami man sang responses ang ginikanan. Pero kagina hindi malikawan may nagsalangisag gid nga mga kabataan sa siling ko na nga wala sila balakabasa sa GC sang ilang klase nga nagpalapit sila regular students. So we just advise them to go home and from time to time i-check gid ang group chats. Kaya ara dila gina-explain sang advisors kung anong buhaton. Bombo Cham, nabatian naton ang pahayag ni Ma'am Alpha Hava, Principal 4 sang Iloilo City National High School. So kagina Bombo Cham, aga pa lang ang mutugan according man sa hambal ni Ma'am Alpha nga alas 6 pa lang imedya sa aga gimbuksan na nila ang gate man sang eskwelahan agud nga ma-welcome ang mga kabataan nga excited sa pagsulod sang klase sang face to face. At the same time Bombo Cham, ang pahanugyan man ni Ma'am nga sa balay pa lang nila madala na sila sang balon nila kay hindi sila allowed nga magsagad gwa kay wala sang kantin mismo ang eskwelahan. So amo to Bombo Cham, nagpahanugyan man si Ma'am nga mangayo sang kooperasyon sa mga ginikanan kay ang sugod subong adlaw parang amo to gani trial and error pa lang. So hindi man malikawan nga may yara nga mga misunderstanding o kon kulang sa pag-relay sa information apang ga pasiguro man si Ma'am nga ihanda ini siya nga magkooperar ka sa bulig man sa aton mga ginikanan. Bombo Cham. Thank you again, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. So may mga adjustments pagin man nga ginapatigayon, di pa man ni ma-perfect mo sa unang adlaw. Pero ang importante lang lamang sinadire sa aton sining nga mga kabombo nga babangod man sa technology, may mga kita mo gina-refer dayon iya masami ginambasa nga manunudlo. Bantay lang kamo or magbasa kamo sa GC or group chat. No, kay dira na gina-send ang mga information kaga instructions para nga tikol maglabot na iya sa punto nga mapadulong ikaw sa eskwelahan, may baluan mo na tanan, no? Kung hindi man tanan, at least well-informed ikaw sa mga nagakadapat nimo nga mahibaluan sa pagpatigayon na sa face-to-face sa classes. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa assessment sa Public Safety Transportation and Management Office kag hambal sa San Miguel PNP sinya Biyernes lang namon gin-file ang kaso batok sa KSB member Tadifa kay kung i-file ta to dali-dali matawag si gani ma-dismiss lang na sa korte. Tinaglibog ulota kay sano pa yan sano pa yan nangin nangin kabahin sang judicial system ang aton sinay kapulisan. Namin kublaya ang mga chief of police subong grabe nang ilang iniresulta man guro sa mga schooling, no? Ngati pati sila ya makatumod na sa kabaskugon sang kaso. Sa aton siniya nga mga kabumbo ngati madismiss malang gali isang korte. Sa aton sinimatag palamati balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad.
Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa utos sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kumusta ayhan ang assessment sang Public Safety Transportation and Management Office sa pagbukas sang klase subong iyang Agosto 22 ay gina-antisipar man naton nga posible magdugok ang mga pasahero. I-check na to ng linya sang head sang PSTMO si Mr. Jack Kunlo. Sir Jack, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Good afternoon, sir. Bombo Cham, may hapon, kag may hapon man sa atong tagpalamati. Alright, kumusta inyo sining assessment sa imbukada gid nga pagbukas ang klase? Mr. Kunlo, sir? Bombo Cham, nag-experience kita moderate to heavy traffic situation natin kaina between 7 to 8 p.m. Diri sa aton syudad. Bombo Champ, no? So nagtaas gid ang aton volume sang vehicles, private vehicles. At the same time, nag-increase na ng aton number of public utility jeepneys, no? Bombo Champ. So, mga pagpas 8, nag-subside man siya Bombo Champ. Ang isa lang na-encounter natin because nga maulan, no? Medyo nag-slow down natin mga salakyan. Kaya nag-aulan, but manageable ang aton situation. Bombo Champ, plus may aral ang kita kay ina daw 3 ka mga collision na, no? Sa dalan, amoy na nga nagdugang pagid, no, sa paggutok sa atong dalanon. But ang tanan Bombo Champ na manage man sa aton ng mga personnel, no, kapag sa aton nga PNP.
Alright. So, basta rush hour gani, 7 to 8 a.m. Ato na lang sining ekspektaron nga magapugokin ang dalagan sa trapiko, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, amo na nga oras sa hour, expect kita kag makita agid ang increase ang aton vehicular kag foot traffic kay na Bombo Champ ang aga because nga tinag-open na ang mga public schools naton sa syudad, Bombo Champ. Plus medyo hindi man dayon di basta nakasulod gid aton mga estudyante sa schools kay may mga minimum health protocols nga gina-implement sa schools no bago sila makasulod, Bombo Champ. May ara ba lang sang na-encounter nga problema ang Public Safety Transportation Management Office ang inyong sininga team in terms naman iya sang pagka-stranded sa pasahero, pagkakulang sang di pampasahero nga salakyan, kagina, Mr. Kunlo, sir? Bombo Champ, may ara kita nga may sa area sang Muhon sa apat naton Bombo Champ ka terminal. Ang Muhon area kay na medyo may ara kita sang slow turnaround kag medyo kulang aton jeep but na-augment man naton dahil dito kay na Bombo Champ. So for Bombo Champ may ara gid man sang gamay kung Bombo Champ no as sa aton expectation. Hindi magida muna kadako ang kakulangan sang jeep kay na Bombo Champ. Nakita naman naton dayon ang aton riding public may mga waiting time lang diri sa area sang Mohon na Bombo Champ sa apat natong ka-terminal and per monitoring naton kay na Bombo Champ daw ma-cater sa aton nga mga city loop jeepneys ang volume of passengers kay na sa kalsada naton. Of course galing medyo may gamay lang nga dili Bombo Champ kay nagdugang sa aton nga sitwasyon ang pag-ulan. All right. Posible by tomorrow ma-iron out na ni sang team, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, may adjustment ka obrahon no ang aton team. Subong adlaw actually after karon sa hapon after rush hour mapungkoliwat ang aton task force upod sa aton mga transport cooperative for assessment sa unang adlaw sa balik eskwela Bombo Champ no. LTO kag LTFRB upod man naton Bombo Champ kay na no may duha ka teams naglibot to make sure nga ma-assess ang tanan naton nga mga pasahero kag wala sang kulurom nga mga salakyan nga magabiyahe Bombo Champ. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time. Mamayong hapon simo from time to time maga-checkar kami sa mga latest update in terms naman sa flow sa traffic diri during sining mga inadlaw, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, salamat man dira sa Bombo Radio kag may hapon liwat. Dari wavit si Mr. Jack Kunlo naghatag sa ila sining assessment no sa unang adlaw sa pagbukas sa klase. Di may pipila pagin sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, particularmente sa oras sa las 7 tubtob las 8 sa aga, kay ina makabig nga mga amusin nga mga inoras rush hour sa aton sin mga kabomay and then nagdugang pagin iya ining mga safety protocol nga ginapatigayon sang tagsa sini ka mga bulutuan before pa man nga makasulod ang mga estudyante. So may pagpugok dira sang estudyante sa mga gate nila ang nagatuga man sang pagka slow moving no paghinay sang hulag sang trapiko iya sa aton sini nga mga mayor nga dalanon kinexpectar by 4 to 5 until 6 p.m. later on isa man ini sa mga balantayan man sang Public Safety Transportation Management Office ang pagpalauli naman iya sang mga bumulutho sang mga learners. May ara sang nasalapo nga gamay nga problema sa sining kakulang abi sang numero sang di pampasahero nga salakyan but gilayon man ini nga nahitso sa aton sini nga mga kabombo. Dito kunos may Mohon terminal but ginapasigurado sa karon nga wala sang kolorom nga makabiyahe daw kag mangin safe ang tanan sini nga mga di pasahero or mga pasahero lakip na diri ang or particularmente ang mga estudyante. Ang oras sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 49 minutos na nakaligan sa takna sini nga launa. Check ko naman this time si Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa pahayag sang Chief of Police sang San Miguel PNP ang iya sini nga justification kun nga sang Biyernes lang ginpasaka ang kaso batok sa kay SB member Michael Tadifa. Bombo Chari sa report, please come in.
ginpaathag ni Police Major Julian Domingo ang rason kon nga bag-o lang nila sang kapulisan sa may San Miguel PNP gin-file ang kaso kontra kay SK President Mikhail Tadifa. Apisar nga sang Agosto 13 panatabo ang pagpangluthang sang sospek sa nakaaway niya sa social media nga si Jezreel Malaygay. Bombo Champ, sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Julian Domingo, sang Agosto 19 na nila na file ang kaso sa may Provincial Prosecutor's Office Biyernes ina nga adlaw tungod suno sa kay Police Major Domingo sang Huwebes sang hapon lang Agosto 18 nakagwa ang biktima sa ospital. Kaga suno pa kuno sa biktima mapahuway tani ini siya anay pero suno kay Domingo kinahanglan na gid ma-file ang kaso para makabulig man nga magluntad ang suspect. Usisa naton no si Police Major Domingo nga nakahambal ang mga abogado naton nga pwede gali iya maka-file sang kaso bisan wala pa kagwa ang biktima sa ospital. Kaga ginsabat ini ni Police Major Domingo nga base sa iya nga nangin eksperyensya dako ang tsansa nga madismiss lang ang kaso kay kulang sa witnesses. Mas importante gid kuno nga ara ang biktima sa tion nga mag-file ang kaso, nga i-file ang kaso kay kung witness lang i-dismiss lang gid ina kuno probably. Suno pa sa iya uncooperative sa gihapon ang pamilya sang suspect kag wala pa sila gihapon sang idea kung ano nga armas ang gingamit sang suspect sa pagpangluthang. Dugang pagid ni Police Major Domingo, wala kuno sila sang may na-recover nga motor kaga wala sini sila sang idea parte sa motor nga gingamit sang suspect. Ayari pamatian ang interview kay Police Major Julian Domingo. So again sa kay Michael Khalil Tadifa sa August 19, it was Friday afternoon, mga 5:21 PM na receiving siya sa provincial prosecutor. Clarification yun lang sir nga sang sinilang gid na file ang kaso. Ang actually ma'am kay tungod sang Friday lang ni ma'am, sang Webes lang ni sang hapon ang biktima nakagwa sa hospital. Kaga pag sa nakabalo kita dayon kadtuan ta ni pagkaaga ang aton nga biktima. Kaga according sa iya gani nga do gusto ya para mapahuway kaya makugusto ta ni mapile ang kaso at least para sige daw si makadagdagan para dating mga suspect. Ang hambal abi sir sang mga abogado bala sir bisan wala pa nakagwa ang biktima, pwede na kuno ninyo mabuligan sang kapulisan nga mahitso ang kaso bala sir nga ma-file? Ma-file ang kaso ma'am, but sige based sa akong experience ma'am, ma-dismiss nila katungod di wala sila kulang kita sa witnesses. Importante dapat ara ang biktima naton. Kung i-file ta lang karon nga witnesses lang gid sa maitindin si ma-dismiss ang kaso. Ang sa suspect sir, musta sir ang cooperation sang pamilya kag ang suspect ta? As of now wala hindi mo uncooperative ng Japan. Nabalaan na sir kung ano ang armas nga gingamit? Wala pa kami mga kaptan sila, request pa lang. So in receive copy lang receive namon to Japan. Ang sa parte bala sir sa motor nga gingamit sir? Wala kami ma'am, wala kami sa wala na namon to include anong motor man tong gamit niya ma'am. Pero na-recover nyo gid man sir iya motor? Wala ma'am. Pero ang motor gid man nga gingamit niya sir hindi iya sang SB member? Wala ko idea ma'am sa motor nga gamit niya. Wala lang tanan idea si Major Domingo do wala ya idea Bombocharyaw. Naglibog ning ulo taga ni Bombosamp no kay do ang iya ginahambal kung witnesses lang gid gali ang ara no nga mag-upod file sang kaso do anong do ginapagwa nga do wala power ang statement sang witnesses Bombochamp. Amo gani kiti hambal sa mga abogado naton nga kilala ang medical certificate probable cause na to file a case. Tapos kung may mga witnesses bakod na gini kay may ara sa nga direct nga makahambal nga may knowledge nga amo ni siya nga persona ang nagtiro sa akon nga bata, sa akon nga hinablo, sa akon nga abyan, ara ako sang natabo. So ang nakita naton dire
daw kasubong niya nga nag-multitask si Major Domingo. Hindi lang niya gali iya kay Chief of Police sa San Miguel PNP, nag-akto naman siya as the prosecutor or the provincial prosecutor Bombo Chari sa iya kaugalingon sining pag-assess, of which nga kung tani tingitugyan na iya sa korte. Korte na iyang bahala kung anong ila sining paglantaw sa pag-file sang kaso, basta ang mga elemento nga nagakumplito or mambal naton may substantial elements to file a case, ara ang presensya, ara man lang, then file the case. No? Ano pa? Nga, hindi man niya kinanglan sa inyo siniyang opinion. Korte na iya bala mag-decide. Korte na iyang tawag si gani, maghibalo kung i-dismiss nila o kung masaka na ang kaso. Hindi ba, Bombo Chari? Yes, Bombo Champ, no? Korte na bahala kung i-dismiss ang kaso o kung hindi. Ang importante lang tani, ginbuligan nila kag may inisatibo sila ni nga magbulig sa pamilya sang biktima nga i-file gilayon ang kaso. Alright. Kanto kita sa motorsiklo, according to our sources, amo to ang motorsiklo nga gamit as getaway vehicle. Why ito nila makwaya? Why gin kabalong San Miguel PNP nga may motorsiklo nga gingamit si SB member Tadifa? Kanong report nga nakalabot na sila pagpaniro to naglakat-lakat lang ano kasubong iya nagbakalang kabubot sa Tiangge. Pero why may natabo? Amo sina? Kaya muna Bombo Champ, no? Pahayag ni Major Domingo parte sa motorsiklo nga nangin getaway vehicle sang suspect, no? Nga wala na lang kuno nila quote and quote gin-include kay motor malang to ang gingamit. Pag wala man kuno nila ni na-recover ang motor, pag wala gid ni sila sang idea parte sa motor nga gingamit sang suspect. Apang sa aton bala Bombo Champ nga maid-id nga pagpangusisa kag bali sa impormasyon taman nga nabaton, no? Nagasiling ini sila kag ginkilala sang mga informant naton nga may na-recover ang mga kapulisan nga motorsiklo nga gingamit ni Tadifa mismo kag ginkilala sang mga pumuluyo ang motor nga gingamit ng suspect nga amo ang ginapanag-iyahan sang isa ka opisyal sa may San Miguel man. Ang tag-iya na determine na pero amo man tong paghatag di sang clarification is member Macmac Sanchez nga tingin hatag ginatuya sa iya sining trusted employee nga nagabulig man sa iya or staff niya abi, no? Sa aton sinimatag palamati. The mere fact nga may ara sang gingamit nga getaway vehicle dapat sini, no? Sa investigasyon ara na datanan sa investigasyon ginbutang na datani tanan sang investigador sa San Miguel PNP, no? Tapos gin double check ni Major Sulien Domingo kung anong plastada sila di, anong mga kulang, ano na dira karon ang sitwasyon na sang report tuhoy sa shooting incident. Ti karon iya waay damo sang kulang-kulang, ano man ginhungod para iyang there will be a certain period para nga dribble anay ka makapalagyo suspitsado. So that nga ti maigo sa regular filing kag ati mawanted pangitaon lang ang pangitaon. Amo nang plastada? Anong punto sinadri Bombo Chaman? Amo na gani no nga gahambal ang mga pumuluyo nga wala ginsugid gina-report sa inyo ni Major Domingo nga may motor ini nga may getaway vehicle kag nabalaan nila nga may getaway vehicle kag na-recover nila ini. Amo nang wala sa mabalang Bombo Champ kung anong plano ng San Miguel PNP. All right. Sige. Anyway, siguro mangusisa paging kita dugang kay why na yan nagauntat dire ang aton sini nga paghusisa sining kaso nga kay napasakaan na sang kaso amo na tapos na. Hibalon ta pagirang iban sinadriya nga kakulangan sa San Miguel PNP kay hindi kita yawi cannot afford sa kasubong sini nga plastada sa pang-imbestigar kag pagdeal sa mga kaso hilabi pa ko na krimen ang natabo. Kay ti mangin balasihan ini sang iban nga mga kriminal sa sunod.
Nyati kon matiro tagalitaw dito talang hikuton sa San Miguel. Kay ti hindi to ma-identify aton sini nga, although identified ang aton sini nga getaway vehicle, pero ti hindi why nagali nila ginalakip na sa report or sa incident report or sa records. Tapos ti kung ano mga medios posibles magina para nga hindi lang tayo mapriso. Amo na to ya sa San Miguel guro. Bomotsa. Magamuna kag magdra na lang magkinadto ang mga kriminal bumbot sampi ambot lang. Sige. Sige. Ini si Bumbot Shari Galias Magpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Chari Sumagpao. Hindi ko makita pero mabatsagan ko nga gina-impluwensyahan ang sitwasyon sa sining kaso nga pagpaniro ni SB member Khalil Tadifa. Nga kadamo sang kaygayunan nga mapadasig ang pag-file sang kaso, para nga ti mahatagan sang hustisya atong tiniro niya sa aton sining mga kabumbo. Kung wala nagakooperar ang pamilya sang suspect, hasta nagilanday kutob madala sang utok sa San Miguel PNP, hindi na sila mag-follow up, hindi na sila magpagwa sang ila sining mga intelligence officer, intelligence network, para nga pangitaon kung din si SB Khalil. Dira nagilang sila stagnant sa aton sin makabumbo sa punto nga ti kay why nagakooperar ang pamilya. Why na dayon, hindi na siya makita, hindi na siya mapasabat sa krimen nga iya sinigagin komiter. Ano klase naman? Ginaknowledge naman kumayo performance sa aton sin makapulisan. Pero athag pa sa butlak ni Haring Adlaw, bisan nga nagaguom-guom subong, nga gin kalukalo bihon gijay sa San Miguel PNP. Ang investigasyon para lamang nga matagan sang kaygayunan, sang tsimpo, nga makapropanago, and eventually makapalagyo. Si SB Tadifa, sa iya siniya krimen nga ginkomiter. Di kay na-file na ginman bikaroon ng kaso, ano dayon ang lihok sang PNP, and usually ano mangin next step. Ti next step sinihulaton nga madagdag ang warrant of arrest. Ti pila naman inay kabulan ayhan. Basi kalamputan na to sa Ukraine, sa Russia, si Tadipa. Sang panago. Samo sinakalawig sang tsimpo. At hagid nga gina-impluwensyahan ang investigasyon sa San Miguel PNP. Kag bilang taxpayer, I am very disappointed nga kung gina-impluwensyahan, nagpa-impluwensya man ang San Miguel PNP sa aton sinima kabumbo. Standby anay sa aton sinima kuturan kay we have this breaking news with Bombo Anali Soberano, mga matag-asi ni iyang opisyal sang New People's Army. May latest update today. Check tabi si Bombo Anali Soberano. Bombo Anali, si Bombo Chambo ito ng Bombo Radyo Iloilo. Good afternoon. Yes, magandang hapon, Bombo Champ. Nakatanggap tayo ng information regarding dito na na-neutralize nga kaninang alas 4:20 ng madaling araw ng mga operating troops ng Joint Task Force Operations Trident kasama ang team ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines, itong mag-asawang Communist Terrorist Group leaders na sina Benito at Wilma Tiamson sa isinagawang interdiction operation sa karagatan gamit ang 2 riverine scout boats at isang outboard motor sa may vicinity ng Barangay Kanhawan, Guti, Katbalogan, Samar. Batay sa nakuha nating report, nagkaroon muna ng engkwentro kung saan nakasugupan ng militar ang nasa 10 armadong individual na pawang mga miyembro ng Communist Terrorist Group ng NAGA at itong National Headquarters-led CPP-NP-NDF chairman na si Benito Tiamson at Secretary General Wilma Tiamson,
kasama nga itong si Joel Arceo. Sakay sila sa isang pump boat ng bumabiyahe patungong South Sana, partikular sa bahagi ng Buri Island. Habang ongoing ang labanan, bigla na lamang umanong sumabog itong pump boat kung saan sakay ang mag-asawang Kiamson. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma at hindi pa naglalabas ang Armed Forces of the Philippines ng official statement hinggil sa naturang report. Pero batay sa pakikipag-ugnayan natin sa isang top military official, kinumpirma niya na nagkaroon nga ng sagupaan dito nga sa may bahagi ng Barangay Kanhawan, Guti kaninang madaling araw. Pero ayaw niyang kumpirmahin ang pagkaka-neutralize sa mag-asawang Tiamson dahil hinihintay pa nila itong official statement mula dito sa General Headquarters sa Camp Aguinaldo dito sa Quezon City. Matatandaan, itong mag-asawang Tiamson ay nakulong noong March 22, 2014 sa CIDG sa Camp Crame. Pero nakalaya sila dahil nagbigay nga ng itong bail noong 2016 dahil nga sa resumption ng peace negotiation sa ilalim ng dating Pangulong President Duterte. Pero nang mag-collapse itong peace talks noong 2017 ay hindi na sila nagtago na itong mag-asawang Tiamson. So simula noon nagpapatuloy yung manhunt operation sa kanila, pero kaninang madaling araw sila ay na-corner ng ating mga otoridad. So sa ngayon, inaantay pa natin yung official statement ng Armed Forces of the Philippines regarding nga dito sa pagkaka-neutralize sa mag-asawang Benito at Wilma Tiamson. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Thank you so much, Bombo Anali Soberano. O sa sining balita nga ti ginapatihan nga na neutralize sining duwa ka mga matagas nga leader sang CPP, NPA, NDFO, ang mga sawa nga Tiamson. Sa aton sining mga kabombo tidugang pagkaroon niya nga mga impormasyon sina diri sa pagkumpirmar sa aton sining mga otoridad sa natabo sining nga enkwentro. Sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Anyway, bantayan na nga diri sa paray nga pagpalayag sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Inimo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o konang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga district. Hapon gid sa itanan, mga kabombo, 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine, mabinagyuhon ang aton nga Lunes, Bagyo, dito sa may Luzon. Anyway, kumusta ka mo sa mga parents dira, sa mga nagabalantay, sa mga kids naton, especially mga elementary pupils naton, kumusta man ang inyong nga first day of school? Do kamuya ang na-stress, no? Kamuya ang may separation anxiety. Well, anyway, may naman na, no? Maka-adjust ka mo, maka-adjust ang mga kids, and pila lang ka adlaw, ox na, no? Pwede na mabayan, pwede na nga they'll just be on their own, matraining na sila, kag excited na sila to go to school by their own. Anyway, good afternoon sa liwat. This is Tita Regine sa Lunes nga adlaw, 22nd of August. Kag ang akon nga pag-welcome sa inyo diri sa kahapon lamang program. Kag Lunes kita sa sininga hapon, another set of beautiful stories ang aton nga igadulong para sa inyo. Kag ginakumusta ko man at the same time kali ang inyong mga istorya dira with pictures kung pwede. Salamat sa mga nagsulat kag nabaton ko na ang ilang mga letters today. Thank you so much. May giduhol sa akon si Manong Guard. So kamo dira, if you also have your stories nga luyag nyo mga ipalabot diri sa KLP email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat kag ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung wala man lang sa importanteng kaladtuan or commitment, don't go out na lang, no? Kay maulano ng atong nga panahon. Careful kita sa tarotrangkaso. Ari na nga itong bahanan para sa inyo, pang welcome ko. Again, this is Tita Regine and this is the KLP, si Jose LG Fuentes from the Bombo Music Festival. Let's listen to LDR. Mayong hapon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako.
humor. Mauy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gigilig man, kay ang kamingam nga akong ibati, niligid ka bayran o dalar. Misagod sa ubiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa guma andam magpaabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw diyan na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Jose LG Fuentes, LDR. Okay ra. Anyway, welcome again mga kabombo. 21 minutos makalipas ang 2:00. Sige, diri na kita sa story ni Lolo Dencio Sangharo. Yes, another story para sa aton. And so we're going to start reading his story. Nagasiling diri Dear Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa tanan nga katapos ang Bamburadyo, inibinigid sa imo Inday. Ining akon kahapon, sugpon sa akon istorya sa pagbakasyon ko sa Mindanao, sa Mount Baco. Sa 4 ko kaadlaw sa pagbakasyon, damo happenings nga wala ko masaysay. Kay siling ko, kalawig, kagkakapoy magsulat. Kagon kay isa, gabiling ang akon tudlo, kag nagaluha ang akon mata. Inday, isa ka udto. Samtang gasulat ako sa sulod sa akong tiyangge nga wala unod, may nagsulod. Namangkot kung ano nga radyo ang akong ginapamatian. Sabat ko, ara, pamatii. Sabat niya, ay, bombo? Siling ko nga ahaw. Siling nga ga-survey kami, kay may bago kami nga estasyon sa radyo. Ginaimbitar ikaw namon nga mamati man sa amon estasyon. Siling ko ano nga estasyon, how? Siling nga amuni. Kag kung mas patan ka, may isa ka kasako nga bugas. Ihatag sa imo. Para wala na madamo nga istorya, ginhangdo ko na lang. Inday, ari ang kasugpon sa akon kasaysayan. Abi mo Inday, na turn off ako kay Luning, kay daw wala kahangpon. Tani kay bag-o ka nga bisita, tani tagaan ka man sa kalupangan. Tiaw mo Inday, sa pag-abot ko, kumusta ko siya? Ay Inday, dawa ay lang. Do medyo ginabasol pa ako nga nagbakasyon ako sa ila. Tani Inday nakita niya nga do kapuy ka, tani papungkuon ka. Kung wala ako magmatumato sa pagpungko sa dala ko nga latas ng biscuits, way ako kapungko. Do natulala siya.
Tapos ang pagpauli namon, pakadto sa ilabalay, tama kalayo sang antad niya. Kung wala siya ginambalan sang iya tatay nga, bilisan mo, pagod at gutom ang bisita mo. So pag-abot sa ilabalay, wala na siya magwa sa iya kwarto. Hindi bala inday kung sa aton, kung may bisita, halin sa malayo, gasala kita kung anong iamuma mo sa iya. Iya, bisan tubig, wala ugid. Namangkot ako kay Ed, ang friend ko. Sino ano klase, babae ni man? Tisabat ni Ed, pasensyahan mo na lang. Alam mo, taga-bundok, masyadong mahiyain. Ginatawag na gani siya nga binukot. Hindi isanay humarap sa mga tao. Bakit noon sa kasalan, parang okay man siya? Siling ko. Nahiya siguro, kay ti nakabarong ka. Nakita mo naman, permila na kayo ko. Hasta sa pagpanyapo namon, tani inday siya mag-asikaso sa amon? Wala. Hasta pagkaaga, nagbalik lang siya sa eskwelahan, wala gid nagsiling. Pasensya lang kayo, may trabaho pa ako. Wala gid. Ang nanay niya, amo ang gaasikaso sa amon. Amo ato, kami ni Ed, gamatumato para malingaw kami. Maayo lang, ara ang tatay niya. Ginlagaw kami sa ilapastuhan. Isa kagabi, mga alas 8, kanami isang panahon, nagwa ako. Inday na batyagan ko ang kabugnaw kagkapres kasang huyop sang hangin. Daw halos ko hakson, kadamo sang bituon. Inday, daw kalapit lang, daw pwede ko labuton. Nakita ko ang dako nga bituon, gaigpat-igpat. Nagsaka ako sa mataas nga bumyod, ginlabot-labot ko. Siling ni Ed, hindi mo ina malambot, panulok mo lang malapit, pero malayo yan. Way ako kahibalo, gatanaw gali, ang tatay ni Luning. Namangkot, ano ang ginadabot mo? Tisabat ko, gusto ko sanang abutin ang malaking bituin. Ang ganda. Sabat niya, madali mo lang maaabot yan kung magtitiis ka at maging mapainubuson ka. Gusto mo manghuli ng bituin? Yan. Gintudlo niya sa akon ang panong sang ipot-ipot. Di ang tawag sa ila, alitap-tap. Katahom tanawon. Makahatag man gali kasanag kung magtipon sila. Naghutik si Ed sa akon. Do may kahulugan ng hambal sa tatay ni Luning. Ano? Magtitiis ako? Siling ko, ano siya? Siniswerte? Kala niya magandang anak niya at may trabaho na gustuhan ko. Sa kanya na lang ang anak niya. Parang pagong. Kakita tao, salop dayon ng ulo. Hindi siya pwede sa sosyedad ko. Wah. Kagdawala ka paligo. Ay, ugali, no? Siling ko, di sila nagapaligo. Siguro, wala tubig diri. Kay daw laban sa ila maanghit. Bukas magtanong tayo. So, amo ato, nakapaligo ako sa idalom sang bukid nga wala habon, wala towel, kag ilislan nga brief. Sang hapon, may nagharana. Damo ang ilang nga inog pamahaw. Sa laktod, nagkinaon kami. Nagabot si Luning. Kakinanta sila. Ang isa ka maestro, kanami magkanta. Pag contest, nagbulos-bulos sila. Tapos ginpilit nila ako nga magkanta. So amo ato napilitan ako nga kumanta. Amo iniinday ang title sang akon kanta. Nandito ako. Iya ni Ogie Alcacid. Ang ikaduha. Ikaw lamang ang aking iibigin. So, maning lyrics. Bawa. Di ko kaya pagkantahon niya, lo, ha? Huwag kang umasa. Basahan ko lang lyrics, ha? So, mayroon akong nais malaman, maaari bang magtanong, alam mo ba matagal na kitang iniibig, matagal na kitang hinihintay, ngunit mayroon ka nang minamahal, kung kaya ako'y hindi mo pinapansin. Ngunit gayon paman, nais kong malaman mo
Ang puso kong ito para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka, kanya, huwag kang mag-alala, nandito ako. Amitani kong ginakanta, no? Pero sorry, wala ka mo asahan sa akon kung kanta ang paghahampalan. Anyway, so yung Regine, pinalakpak sila kag magsiling. Luning, sagutin mo. Tinagsinggit sila, si Ed naman. Hindi ako marunong mag-awit or okay. Sige, matula na lang ako, hambal ni Ed. 10 metro ang maalikabok na daan. 7 suba ang aming tinawid. At 5 bundok ang aming inakyat. At tiniis namin ang init at ulan para lang maabot ang iyong kagandahan. Ngayon, halaran mo kami ng iyong matamis na awit. Ang awit kong ito ay para kay Densyo. Sa kay Mr. Visitor. Ay inday, naguyam pa, dalagan, balik sa iya kwarto. Si Luning. Siya mo ito, inday, ginsigi ang kinalipay. Nagtukar ang duha ka gitarista sang medyo waltz. Gulpi lang nag-abot ang babae nga medyo hubog. Nagsaot, daw manok na inugbulang. Nagkahig sang tiil, galupad-lupad. Why, bala ako magtindog, kag sabayan ang mangyan. Sus inday, grabe ang hinugyaw nila. Tapos nagtukar sang tango, inday, kanami sa iya magsaot. Sige ang patiyog-tiyog ko, nahaklo ko ang baho minama kagkaanghit. Grabe ang pinalakpak kag hinugyaw. Inday nagdamo ang tawo, naghambal ang isa ka maestra. Ang saya-saya natin. Ngayon lang ako nakaranas ng saya. So amo to, nagwa si Luning, pagkita ko sa iya, dayon ko siya isaot tani. Ay inday daw karo, nagdalagan, pauli. Kinagpauli ang babae, nga mangyan, gaprotikol, hindi ko naintindihan. So nag-impon sa amon ang manugtanom. Dala nila ang tuba kag lambanog. Ginpainom ako nila, pero namalibad ako. Ginutikan ako sang tatay ni Luning. Nga pagbigyan ko, baka sumama ang loob nila. So amo ato inday, nag-okay ako. Sige, bigyan ninyo ako, tuba lang. Sus inday, isa ka paya nga tuba ang ginduhol sa akon. Ang ilabaso, paya sang lubi. Naghutik liwat ang tatay ni Luning, nga huypan ko. Kuhaon ang bukal. Amo to, ginhuyop ko. Hambal ni Ed sa akon. Yan kuno ang ambutinday ko ano, para kuno mapahilayo sa usog kag hiwit. Inday, katamis ang ilatuba. Daw honey. Tuon. So naubos ko, duha ka paya. Tapos induhulan ako nila sang adobo nga halo. Inday kanamit gali. Daw manok man. Mapilahan kami noto, nagwa ang allergy ko. Tama kapula ang bilog ko nga lawas. Kagkakatul. Nakita sang isa ka Ilonggo nga tawod tinawon nila na mangkot, allergy ka sa tuba. Hindi lang sa tuba, tanan nga ilimnon basta may alcohol, allergy ako. So amo ato, nagsulod ako sa payag kag magpahuway. Nagsulod ang nanay ni Luning, may dala nga bulong para sa allergy, pero naghambal ako, wag na lang, madali lang mawala ito. Namangkot ako, kumusta si Luning? Bukas uuwi na ako, pakisabi na lang. Pasensyahan mo lang, talagang ganyan ang ugali, masyadong mahiyain. Kasi nang maliit pa siya, tinago ng lola niya. Makalabas lang pag nag-eskwela. Pagkaaga, aga pa kami naghimo sa pagbalik sa Manila. Damo gahambal sa akon nga magbalik. Kung kailan ako magbalik, ang sabat ko, pag makasal kami ni Luning. Grabing pumalakpak nila inday. Tiya sa diri ang katapusan sang paghigugma nga hasta subong 76 ng edad ko, virgin paghihapon, but totally damaged. Lolo,
Salamat ang tagpadala, Lolo Dencio. Ay, maan, Lolo Dencio, grabe ang mga hirit mo diri. Tiyanon mo na, B, ikaw super advanced, kumbaga, si Luning naman super mahiyain. Introvert meets extrovert. Ang iba nambal nila, opposite poles kuno attract, no? Para sa imo sa inyo nga duha. Walang nangyari, kiti ikaw, gusto mo ang somebody na makasabay man sa imo. So, feeling mo, si Luning doon di kasabay, doon di mo carry ang pagkamahiyain niya. Ang hambal mo nga daw pagong, nga nagasalup-salup ang iya nga ulo. So siguro ang mo gina siya ka-shy, no? But anyway, ang experience mo dito sa ilang lugar, wow, hindi mabaydan, no? Sa kung ano pa man. Pisar nga tama kabudlay ang biyahe, pero nakalabot ka dito, and then you met a lot of people. Kag dito mo man nakita, no, how they wear, ano ang ilang pagpangabuhi, ano ang ilang culture, paano sila mag-amuma, anong ilang sitwasyon, so kanami man. And at least enjoy ka. And first time nga nakapaligo ikaw, no, sa suba nga wala tanan. Something nga hindi gid makalipatan ni Lolo Dencio. Pero mas grabe ang hirit mo. Still a virgin, but totally damaged. Well, anyway, Lolo Dencio, thank you, Gid, ha? Kasadya sa imo magsulat sa imong istorya diri sa kahapon lamang program. Kaya ginapasalamatan gid naton ina. Oras naton. 36 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. Magabalik kita with more diri gyapon sa kahapon lamang program with Tita Regine. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko.
Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay, kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano ba lang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edad? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay. Diri sa KLP, yari ang mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela de Iloilo sa siningas semana tubtub Agosto 27 sa ini nga Sabado at sa August 27 ang pinakasampaton nga rock band sang Iloilo, ang Binhi Band. Natalana nga magpagwa sang ilang maid-id nga ginpili nga mga rock songs sa 2 ka oras nga musical extravaganza sa concert at The Plaza. Mag-uumpisa ini alas 6 sa gabi.
Sa siniya kay wata, napulo na naman kay espesyal kag matahong nga mga Plazuela mags ang igapa-raffle sa mga parokyano sang Plazuela di Iloilo. Sa Agosto 28, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa mga luyag nga magupod sa regular nga misa nga ginahiwat kada Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, maghalad kita sang pangamuyo nga kabay aton gidumdumon nga ang Ginoo upod naton sa tanan nga tion agud nga hakson kita sa iya mahinalungon nga butkon. Ilabinagid sa mga tinion nga kita ang ginakibang. Plazuela di Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And moving on to our next story, yari ang luyag nga i-share diri sa aton ni Julia sang 3rd District. My ever dearest, in the region. Maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapalamati sa imo makagalanyat nga programa ang KLP. Subong man sa tanan nga mga mapisan nga staff sa Mambo Radio. Tanan kami sa amon balay pagkatapos panyaga nagatipon gid palibot sa radyo agud nga magpamati. Wala gid kami pagtak-i mamati. Kay nanamian kami sa mga kasaysayan. Ako isa ka babayi nga may bana kag may kabataan. Naga-estar kami sang una sa Gimaras kag didto ako ginbata ni Mamang. Ang utod ni Mamang nakabakal kag nakapangasawa diri sa 3rd District. Gani nakasaho man ang akon mga ginikanan kag kauturan. Nakasaho man kami tanan. May nagbaligya sa amon sang duta, bali 3 ka hektarya, kag diri nagpatindog kami sang balay. Ang amon balay malayo sa karsada, kay sadto wala pa karsada ang mga barangays. Ang amon duta natuon sa ibabaw, kag may puluputong jutay ang mga kahon nagairas, ang mga saging kag sa tunga may dako kaayo nga paho. Sa ubos ang among duta, amo ang duta sang tumandok nga tag-iya sang malapad nga kawayanan kag kasagingan, kapihan kag star apolhan sa palibot sang 24 hectares nga banglid. Sa tunga sang banglid, may sapa nga ginakuhaan sang tubig nga amon nga ginainom. Ang bubon manabaw lang, pero mataas ang pangpang nga amon ginsaka kag matapan sa ibabaw sang pangpang. Diri ako nagaagi pauli sa amon balay. Sa edad nga 8 ka tuig, diri ko nakilala si Neni sa ubos ang amon balay. Nagamigahay kami ni Neni, kag ginahapit ko siya adlaw-adlaw agud magsalok dala paligo sa sininga bubon. Ang amon ginahakutan sang tubig amo ang bayong, ang kawayan nga ginabuhuan. Mabudlay ang magpasaka sang bayong sa pangpang, gani ginauna namon ang baba sang bayong, agud indi maula ang unod sini. Pagtaklad namon sa pangpang, patindugon ang bayong, nga ginapasandig sang abaga, kag magpahuway-huway nga nagaatubangay. Kung madanlog katama, mauna ang isa, kag isandig sa kahoy sa unhan. Kay balikon siya, samtang ginabatak ang bayong. Sa unhan, jutay, may puno sang dako nga kamunsil. Mapahuway naman kami, suhot sa iya puno. Kuntig bulunga sang kamunsil, amon anay isandig ang amon bayong, kag magsingit sa mga bunga kag magkaon. Tungod kay may mas dako ako sa iya, jutay. Ako permi ang nagabatak sa iya. Dayon namon pauli, kag ihuwad ang amon tubig sa banga. Ang baba sang banga, ginabutangan sang salaan. Adlaw-adlaw, amo ini ang ginaobra namon ni Neni. 3 ka banga, nagasugod man kami pangutan. Ang amon ulutanon, kadyos, balatong, kauri, kaginalakutan sang balunggay, dayon subakan sang pinakas nga uga. Kung kaisa lang man ang amon nga ginalakot, kag subakan sang balingon nga uga. Amo ini ka simple ang amon pangabuhi sa uma. Talagsa lang kami gaihaw manok o kung maghinguli isang baboy, kung may ihaw ang amon kasilingan. So nag-eskwela kami sa ubos pangakalsada na hamtang ang eskwelahan.
Bale, 8 ini ka kilometros ng amon eskwelahan, gani naguntat ako eskwela. Sa makatapos ako eskwela sa grade 6, ang akon amiga nag-eskwela sa high school, sa pribado nga eskwelahan, sa lain nga banwa. Diri kami naglayuay sang akon amiga, kag weekend lang ang amon nga pagkitaay. Talagsa pag-updanay, kay kun kaisa, tag-isa man ka bulan ang iya pauli. Kay kun maulanon, may suba pa sila sang iya magulang at tabukon. Sandiri na ako sa uma, diri ko man nakilala ang utod sang akon amiga. Tungod nagatambihanay ang amon uma sang akon amiga, ginpakilala niya sa akon ang iya manghod nga si Jessie. Si Jessie mabukod nga lalaki, gwapuhon man, kag mabuot kaayo. Nagapangaluyag siya sa akon. Mapisan katama si Jessie, pero 3rd year lang ang natapos, kay natak-an mag-eskwela sa pagtabok-tabok sa suba. Ang akon nga amiga nga si Neni, pagkatapos ang high school, didto naman siya nag-eskwela, tub-tub matapos niya ang pagkamaestra. Malipayon gid kami nga duha, kay pag-graduate niya, nakapasar siya dayon sa civil service, kag nakasulod siya sa 5th district. Dalaga na gid kami, kag ginupod niya ako didto. Isa ka bes ginakat kami sang co-teacher niya nga mamayli sa ila barangay. Si Nene may ulo amiga man nga upod man sa amon. Upod ang iya utod man nga soltero, nagupod man. Nangaluyag ang utod sang amigo sa akon, pero nagalikaw-likaw man ako sa iya. Nagpabilin ako didto sang pila ka adlaw. Gindulong ako ni Nene sa 3rd district. Sang magpauli ako, masako gid ang pagmamasyar ni Jessie sa akon. Wala na ako sang mahimo, kundi batuno na lang siya, kay do sa piho. Ang iya mga ginikanan, kag mga kauturan, mas gusto man sa akon. Gani nagpamalayi sila, kaging patindugan sang balay, para sa kaan namon, matapos ang kasal. Masadya gid kaayo ang amon kasal, kay madamo ang punsyon, kag nagsulobra ang pagkaon. Malipayon di kami ni Jessie, nga nagapangabuhi. Masyado kabudlay, kay ang amon nga patubas, kag inubaligya, ginakarosa, kag ginatuwang-tuwang lang, kay wala karsada. Ang iban ginakarosa, maayo kung jutay lang, pero pila ka balik sang karbaw. Pagdason nga adlaw, 2:00 pa sang kaagahon, nagaburon lang kag magpakarsada. Ang tiyenda sa Miyerkules, San Miguel, Huwebes sa Haro, sa Martes, Banwa sang Alimudyan. Sa amo naman pagpauli, tuwang-tuwang naman sa mga pinamakal nga mga kinahanglanon sa panimalay. Nagligad ang mga tinuig, nagbusong ako. Bisa nagabusong, amo man gihapon ang obra namon nga duha. Sa nagbata ako, amo ugaling kag ang akon bana na lang ang nagabaligya. Ang una ko nga bata, babayi, gintawag ko ini nga Neneng. Sa may isa ka tuig kag tunga si Neneng, nagbata naman ako sang babayi, kag amo ini si Inday. Ginsundan pagid sang 4 nga lalaki, kag ang akon hinipo, isa man ka babayi. Si Neneng naging beautician, kag si Inday nag-eskwela secretarial. Pagkatapos ni Inday eskwela, naglisensya nga malakat sa iban nga pungsod. Ang iya pa kaisa nga sa Gimaras, amo ang iya upod. Si Neneng na lang nagpabilin sa balay, kay wala sa mabantay sang iya manghod. Kag subong man ang pagluto sang amon pagkaon. Ang mga manghod nga lalaki, isa lang ang nakatapos, radio operator. Kag ang iban high school gid lang, kay natak-an sila mag-eskwela, tungod malayo ang eskwelahan, kag nawili na lang kabulig kay tatay nila. Naglakat si Inday, nagaedad pa lang, 18 anyos. Una niya nga na-employan, amo ang Australia. Naglipas na 10 ka tuig, wala gid kami makabalita kay Inday. Hindi gid namon siya makontak. Sadto, wala pa sang cellphone. Telepono lang kag sulat, pero wala gid kami kabalita sa iya. Kinulbaan kami, basi ano ang natabo sa iya. Napatay lang si mamang kag si papang, wala gid siya makakita. Gali,
kay naakig siya sa iya employer, kay barato ang iya nga sweldo. Gindala siya sang iya ama sa London. Pag-abot sa London, samtang nga nagaobra siya, nag-eskwela siya caregiver. Ang iya ama, dako-dako nga babae. Laon, pero barato man gihapon ang iya nga sweldo. Nag-apply siya bilang caregiver, kag didto siya natuon sa Home for the Aged. Didto na batyaga ni Inday, nasiling niya, wala akong matatap ang sarili ko nga katigulangan, dire ko na lang ipatungod ang akon nga tiyempo. Siya nagapaligo, nagapakaon, kag nagapanglimpyo sa ila, kag nagapanglimpyo man sang ila tululugan. Diri nagatiner si Inday, tubtob maka-green card, kag mangin British citizen. So masobra na siya 10 years, nakapamana siya sa isa ka British nga ginahingalanan kay Kate. Si Kate gwapo-gwapo ginya pagkatao, domanikin kakinis ang yakudis. Bugtong siya ka doktor sa mga kuko kag mga prosthetics nga mga tiil. Nag-decide gid siya nga maupod kay Inday. Ginhimo ang tanan nga papeles kag nagpauli sila nga duha diri sa Pilipinas. Nag-enjoy gid siya boating sa Gimaras kag sakay sa karosa pataklad sa uma. Nagpaobra balay namon worth 3 million kag gihanda niya sa kaing grande nga ponsyon. Ang balay manughuman na ginhanda ang malapad nga tolda nga ila pagkakaslan kay gusto niya gid sa umahiwaton ang ponsyon kay ang mga imol nga mga paryente makakaon. Mga 5 days before sang gintala ang kasal, kada gabi sa hotel sila gatulog. Sa nagahigda na sila, nagbangon si Kate agud magpamuhin. Ugali isang foreigner, nagabasa newspaper. Madugay na nga hulat ni Inday, way gyapon kagwa. Sang tuktokon niya, nakita niya nga nagabula na ang baba. Dayon si Inday singgit, help, help, do everything you can. Ginkarga siya sa ambulance sa hospital, pero wala gid makarecover. Dead on arrival ang proklamasyon sa hospital. Ginhaya si Kate sa isa ka punerarya diri sa syudad. Nagtawag si Inday sa ginikanan ni Kate kay sa British Embassy. Ginbalik ang bangkay ni Kate upod ni Inday. Tungod palangga si Kate kag si Inday, ang tanan nga pagkabutang ni Kate ginpanubli tanan kay Inday. Ang iya ama nag-imol kag nagpakitluoy kay Inday nga dira sa ila maestan. Ginbaton siya ni Inday kag siya ang nagapakaon kag nagapapaligo sang ido ni Inday kag sabod sang pispis. Matapos ang pila ka tuig, may nangaluyag naman nga British sa iya. Isa ini ka driver, retired nga soldado. Hindi na kuntani si Inday magpamana liwat pero masupog ini nga magpangaluyag. Amo ini subong ang iya nga bana. Makapila na siya nag-abot diri pero wala siya nagapakig istorya sa mga paryente ni Inday. Nagastay lang siya malawig na gid 7 ka adlaw. Tagsa mag-abot si Inday, ginaduaw gid si Inday sang iya mga titas pero labig gid si Tita Yaneni. Yearly kag sa birthday nako ni papang nila kay gasunod lang ang amon nga birthday. Ang amon hinipo nga babayi dito man sa Hong Kong. Nagatawganay sila nga duha para dungan sila mag-abot kag ginasorpresa nila kami ni papang nila. Ang amon nga babayi nakapamana. Subong may ginbakal si Inday nga hand tractor sa lakyan, kinpahuman ang balay kag nakabakal sa malapad nga mga duta. Ang mga manghod nga lalaki amo ang nagmanage ang kamo umahan. Inday Regine, hindi sa pagpabugal, nagapatubas na kani sa sobra 700 sacks nga humay. Ang akon bana tama gid kaalwan. Kung may patay sa barangay, tag-isa gid kasako ang bugas nga ginahatag. Inday gin-share ko ini nga kasaysayan, agud sa makabati isang akon kasaysayan para ang imol katama kung nagapangabuhi isang matarong kag mapisan, mapinangamuyoon sa mahal nga Diyos, wala gid ginapabayan. Subong man sa mga kabataan, mga pamatanon, magbakas, kag magbinuligay nga magulutod. Ang mapisan, ang Diyos mangin maalwan gid sa pagbulig sa inyo.
Subong inday nga amon problema, ang amon mata. Sa sobra guro nga pulaw, kag among amon mga mata. Di makakita ako, pero pasinawon lang, kay pila na inikatuig, nga ginapa-laser sa akong kabataan. Si tatay nila, tungod siguro ka sobra nga pulaw, kung sang una, kung mag-obra, ginatuluan sang balhas, do hindi naman makakita, maayo. Nagkakadlawanay kami nga duwa, kay tisilay namon, kung maglala na gidini, matoy-tuyanay na lang kami, kag maglibot-libot sa amon lagwerta. Magdalo-dalo na lang sang pismis ni inday nga parot, kag magsakay-sakay na lang sa salakyan. Tubdob na lang diri, madamo yung salamat, God bless, sa matinahuron, Julia, sang 3rd District. Karami maano, because sa success ni Inday, dalagid ang iyang pamilya, dala ang iyang mga pinalangga sa kabuhi. Sayang to no, iya tani nga first husband, pero tianon mo na. But anyway, let's hope nga si Inday is now very happy sa iyang pagpangabuhi. And kabay no, ang inyong maayo nga pagtinamdanay bilang isa ka pamilya, magapabilin lang gid, kag magapadayon. So thank you so much sa imo, Julia, sa 3rd District, sa gin-share mo diri sa kahapon lamang program. Sa inyo man nga mga istorya dira, I will be waiting for that. So paki-email nyo na lang kung tapos na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatan ipadala care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Alas 3 ang punto ang aton nga oras, nagapadayon ng pag-ulan diri sa syudad sang Iloilo. So, magpapaalam na ako. I'll be back again with you tomorrow. And I hope ma-receive ko na ang inyong mga letters. Sa kay Toto Sanduanyas, gina-acknowledge ko ang inyong hambal. No? Instead of Saturday, Friday na lang natin basahan ang mga story. This Friday, basahon ta ang story ni Toto Sanduanyas. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo tanan, especially sa aton yung mga KLP lovers out there. Sa gihapon ninyo, alaga, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Thank you, Gil.